Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sining nga alas 11. Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Anay sa Udto Drisiliwa FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa #1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Biyernes, Disyembre 20, tuiga 2024. Kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. 5 na lang kadlaw, kag Pasko na. Sa gihapon, iniimula ganimo ang kurman, Bombot Siyama Blanco over sa mga dalagkuan kag mga nagapauna karon nga mga balita magin tutukan naton. Diri sa pagpangalagad sang Bombo Anay sa Udto, mga bouncer sa syudad ginaplano nga ipaidalom sa random drug testing. Samtang presidente sang IBOA o kon ining Iloilo Bars Owners Association positibo sa plano sang syudad sa pagpatuman sa mga pagsulundan. Highway Police Assistance Desk ipahamtang sa dalom sang Ungka flyover. Philippine National Police nagpagwa sa listahan sa mga ginadumilian nga palupok sa palabuton sining bagong tuig. Muni madalagkuan mga balita, issues kag impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Anay sa Udto. Sa mga kabombo naton, preparado na bala kamo kag inughulog nyo na ang inyo sining mga entries pero wala makahingabot dira sa mga drop-box centers naton sa malibot sang probinsya sang Iloilo. Hindi magkabalaka kay pwede gid kamo nga madirekta diri nga maghulog sa inyo sining mga entries para sa aton siniya nga 1-2 Panalo Part 23 promo. May tubtob Sabado, alas 12 sa Udto pa. Kamo sara nga makahulog sa inyo sining mga entries. Damo ang entries nga inyo sining ihulog para dako man inyo sining tsansa nga magganaog. Sa mga kauturan naton, padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sining mga entries sa mga proof of purchase nga sarang sinin ninyo magamit. Katulad ni gid lamang sang Syngenta Crop Protection, isa ka sticker label sang naman nga sa isang Syngenta Crop Protection. Sa aton sining mga kabombo pwede magamit ang Armore 300EC Fungicide, Chess 50WG Insecticide, Simbush 5EC Insecticide, Karate 2.5EC Insecticide, Sophie 300EC Herbicide, Vertaco 40WG Insecticide, kag Repivox 60OD, isa ini ka herbicide. Sa aton sining mga kauturan magamit sang mga nasambit sini iyang produkto sa Syngenta Crop Protection para nga masiguro nga madamo ang aton sini nga produkto, madamo ang aton sini nga patubas. Ang ibang nga mga nagapauna dalagkuan karon nga mga balita, detalye sini balikan ta sa mga nga pagbalayag sa Bombo Anay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct? Tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang please, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts ng family members
sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kun paghugas sang kinahanglan o kun Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Biyernes, Disyembre 20, taong 2024, 5 tulog na lang, Pasko na. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mapaunahing balita, libo-libong mga personal ng Philippine Coast Guard idineploy na sa mga pantalan kasabay po yan ang pagsisimula ng heightened alert ngayong araw. Ito namang si Senador Ronald Bato de la Rosa iginiit na isang demolition job sa mga Duterte at mga kaalyado ang ginagawang investigasyon ng House Quad Committee sa umano'y madugong war on drugs ng nakalipas na administrasyon. Samantala sa iba pang mga balita, abangan din humamaya ang Department of Interior and Local Government at Department of Justice at iba pang mga ahensya. Nagsagawa ko ng inspection sa ilang mga BPO company sa Pasay at Parañaque. Ang ilang bahagi rin po ng bansa nahaharap muli sa panibagong banta ng malalakas na mga pagulan ngayon pong araw. Sa ating balita sa ibayong dagat, ang United Kingdom naman maghahatid ng mahigit $280 million na military aid sa bansang Ukraine. At sa sports balita, itong si Cameron Johnson bumida sa panalo ng Brooklyn Nets kontra Raptors ngayon pong araw, 101-94. At live nationwide, via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Nagsimula ng pagpapatupad ng Philippine Coast Guard sa heightened alert para huyan sa holiday rush. Ibig sabihin, lahat po ng mga unit, mga district at sub-district at lahat po ng mga opisina ng Philippine Coast Guard ay ipapatupad na ang mga protocol sa ilalim po ng naturang alert status. Nakahanda rito ang mga deployable response group, ang mga K9 units at mga team na regular na magsasagawa ng mga patrol operations, pagbisita at inspection sa mga puerto o mga pantalan at mga sasakyang pandagat. Una nang ipinangako ng Philippine Coast Guard ang commitment nito na maprotektahan o mabantayan ang kaligtasan ng publiko at matiyak na ligtas ang paglalakbay ng mga ito gamit ang mga karagatan. Ayon sa Philippine Coast Guard, mahigpit din ang koordinasyon nito sa mga port authorities upang mabilis na maipabot sa kanila ang anumang insidente. Samantala, nauna nang itinaas ng Coast Guard District Northeastern Mindanao ang alerto sa area of operations nito. Kasunod po yan ng naunang pagpasok nitong dating bagyong Kerubin na dati hong naging low pressure area na. Sa ilalim ng pamumuno nitong si Commodore Christopher Oro, nakahanda ang naturang Coast Guard District sa anumang epekto ho ng sama ng panahon sa Mindanao, lalo na doon sa may Caraga region kung saan inihanda na rin ang deployable response group ng naturang district sa lahat po ng Coast Guard substation at mga station nito na nakantabay na handa na pong i-deploy sa anumang oras. Samantala, kaugnay niya nag-deploy naman ang Philippine Coast Guard ng libu-libong personnel dyan ho sa mga pantalan bilang bahagi naman ng tinatawag na Oplan Biyaheng Ayos Pasko 2024. Ito ay kasabay ng pagpapatupad ng heightened alert status sa buong pamunuan ng Philippine Coast Guard. Ayon sa ahensya, kabuang 2,747 personahin ito ang nakadeploy sa mga frontline services mula sa 16 na Philippine Coast Guard District at iba pang mga deployable units. Nakapagsagawa na ang mga ito ng inisyal na inspeksyon sa kabuang 100 at 72 vessel at 73 motor bangka. Mula ngayong araw, Disyembre 20, magtatagal itong heightened alert status ng Philippine Coast Guard hanggang sa Enero 3 sa susunod na taon, kung saan regular nitong isasagawa ang inspeksyon at pagsasagawa ng monitoring sa mga pantalan at mga sasakyang pandagat. Samantala, na-monitor naman ng Philippine Coast Guard ang hanggang sa 20,024 na outbound passengers sa lahat ng mga puerto sa buong bansa, habang 12,000 na mahigit naman ang mga inbound passenger na naitala. Samantala, pinapayuhan ng Philippine Coast Guard ang publiko na may mga concern o alalahanin na makipag-ugnayan lamang sa Coast Guard Affairs Service sa pamagitan ng kanilang mga telepono para maiparating ang kanilang mga concern sa pamunuan ng Philippine Coast Guard. Sa
Samantala, sumampa na rin sa mahigit sa 170,000 ang bilang ho ng mga pasaherong na itatala sa Parañaque Integrated Terminal Exchange kada araw sa kasagsagan pa rin po yan ng Christmas Exodus. Ayon sa sa Parañaque Integrated Terminal Exchange Senior Corporate Officer na si Colleen Calbasa, nalagpasan ng bilang na ito ang kanilang target na 150,000 na pasahero kada araw. Sa mga susunod na araw ay asahan pa ang pagbuhos o lalo pang pagbuhos ng mga pasahero sa kanilang terminal na uuwi sa kanilang mga probinsya. Pasado alas 7 ho ng umaga kanina ay nakapagtala ang naturang terminal ng nasa mahigit 14,000 mga pasahero at inaasahan pa itong madadagdagan. Batay sa pagtaya ng pamunuan, posibleng umabot ng hanggang sa 180,000 hanggang 200,000 na mga pasahero ang dadagsa sa Parañaque Integrated Terminal Exchange hanggang sa araw ng Lunes sa susunod na linggo. Pinayuhan rin ito mga pasahero, lalo na yaong mga uuwi sa Bicol Region na magkakaroon lamang ho ng counting delay sa biyahe dahil na rin po yan sa hindi madaan ng mga kalsada roon. Abangan po mamaya, makakausap po natin ang corporate officer ng Parañaque Integrated Terminal Exchange kaugnay pa rin po sa pagbuhos ng mga pasahero mga kabombo dyan sa itinuturing na pinakamalaking terminal sa buong National Capital Region. Kaugnay pa rin ho dito sa mga balita ngayong holiday season, ito hong Noche Buena items, hindi na dapat tumaas pa ang presyo ayon sa Department of Agriculture at maging sa Department of Trade and Industry. Alamin natin kung bakit sa pag-uulat ni Bombo Bea Pinisa. Tiniyak ng Department of Agriculture at katuwang nito na Department of Trade and Industry na hindi na dapat tumaas ang presyo ng mga Noche Buena items habang papalapit ang Pasko at Bagong Taon. Sa isang panayam ay nabanggit ni DTI Secretary Maria Cristina Roque na patuloy na nakikipag-ugnayan ng kanilang pamunuan sa mga manufacturers para sa mga maaaring paggalaw ng mga presyo ng naturang items ngayong holiday season. Tiniyak naman ito na kontrolado ng Department of Agriculture at ng kanilang ahensya ang mga presyo ng ilang mga items kaya hindi dapat mabahala ang publiko sa maaaring paggalaw at pagtaas nito. Anya, kinausap na nila ang mga brand owners nito at minakiusapan na hayaan muna ang mga presyo kagaya ng nakaraang taon para maging mas abot kaya at hindi masakit sa bulsa ng mga mamimili ang mga presyo nito. Kontrolado namin yung prices, no? But not for all the products. Siyempre, nausap rin namin yung mga manufacturers and yung mga brand owners if they can actually just leave the prices the same as last year. Samantala, ang patuloy na pag-iikot at pag-iinspeksyon ng dalawang ahensya ay bahagi pa rin ng kanilang kolaborasyon sa pagpapalakas ng exportation sa bansa at masiguro na may koordinasyon sa pagitan ng gobyerno at ng mga pribadong mga negosyante para sa stable na presyo ng mga bilihin sa merkado. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Piniza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa kaugnay pa ring mga balita mga kabombo, aabot na ho sa mahigit 40,000 mga kapulisan o miyembro ho ng Philippine National Police ang ipinakalat ng pamunuan ng pulisya bilang bahagi po ng pagpapatupad nito ng Christmas Exodus o bahagi po ng Christmas Exodus. Ayon kay Philippine National Police spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, nagdagdag sila ng mga tauhan na i-deploy para umasiste o tumulong sa publiko ngayong pong holiday. Inilagay ang mga ito sa mga simbahan, mga pantalan, terminal at maging yaong mga paliparan para humatiyak ang seguridad ng mga biyahero at mga nagbabakasyon. Sa ngayon ay wala pa silang naitatalang mga untoward incident o mga hindi po kanais-nais na insidente. Maaari namang humingi ng assistance sa mga pasahero sa mga pulis na nakastasyon sa mga help desk. Katuwang ng Philippine National Police, ang Bureau of Fire Protection at ang Armed Forces of the Philippines sa pagbibigay po ng mga augmentation team ngayon pong holiday season. Pinalalahanan naman nitong si General Fajardo ang mga motorista na tiyaking nasa maayos ang kondisyon ang inyong mga sasakyan bago bumiyahe para makaiwas sa anumang uri ho ng aksidente sa mga kakalsadahan. Samantala, sa iba pang mga balita sa oras na ito, umaasa ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na magiging sapat itong kanilang inilaang special permit para naman yan sa mga karagdagang bus kasabay ng holiday rush. Una rito ay inaprubahan nga ng naturang ahensya itong kabuang na 956 na units ng mga bus na nabigyan nga ng special permit. Ito ay mula sa kabuang 9,000 o 988 na nag-apply sa naturang permit. Ayon kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chief Teofilo Guales III,
tinayanan nila ang posibleng ilolobo ng bilang ng mga pasaherong babiyahe sa kasagsagan niya ng holiday rush at umaasang magiging sapat itong halos 1,000 unit para matugunan ang pangailangan ng mga uuwing pasahero. Ilan din sa mga ikinonsidera ng ahensya ay kung ligtas itong ang karagdagang unit na gagamitin at kung kaya ba nito na makapaghatid ng maayos na biyahe sa mga pasahero. Ayon pa sa opisyal, mahalagang maikonsidera rin itong kapakanan ng mga pasahero sa kabuuan ng holiday rush at matiyak na makakarating ang mga ito sa kanilang mga destinasyon. Magagamit naman ng mga bus companies ang naturang permit hanggang sa unang 10 araw ng 2025 kung kailan na inaasahang magsisipagbalikan na ho itong mga biyahero mula sa mga malalaking syudad tulad na lamang sa Mega Manila. Kanya-kanyang pag-alala naman ang ilan hong mga kaanak ng mga biktima ho ng binansagang catastrophic maritime disaster sa bansa o ito hong insidente ng banggaan itong MV Dunya Pass at ang oil tanker na MT Vector. Nangyari po ito noong 1987. Nangyari noon ang insidente sa may Tablas Strait sa may pagitan po ng Marinduque at ng Oriental Mindoro provinces. Maliban kasi sa banggaan ng dalawang sasakyang pandagat mga kabombo, nagkaroon din ng malaking sunog na nagresulta sa kamatayan o pagkamatay ng hanggang sa 4,386 o ito huy katumbas 4,386 sa mga pasahero at tripulante ng mga barko. Ito na ang tinatawag na deadliest peacetime maritime disaster sa kasaysayan. Ayon kay Gloria Cubacha, ang kanyang mister ay kabilang ho sa mga nasawi sa trahedya. Habang sina George at Telma Almension naman na kabilang din ho sa mga pamilya ho ng mga biktima ay ginunita ang makasaysayang o masasayang alaala ng kanilang anak na si Maggie Merida Almension at ang brother-in-law na si Vicentito Volfanga Merida. May iba namang nagpamisa at may nagpanood ng bulaklak o nagpaalod po ng bulaklak sa pinangyarihan mo ng trahedya. At ang ilan naman ay nagpalipad po ng mga lobo malapit doon sa lugar kung saan po nangyari ang naturang maritime incident. Samantala mga kabombo, kinumpirma ng pamunuan ng Philippine Coast Guard na abot nga sa 12 Chinese vessel na mataan dyan ho sa may bisinidad ng Bajo de Masinloc sa may bahagi pa rin ng West Philippine Sea. Ayon sa Philippine Coast Guard, nagsasagawa ng aerial surveillance ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa naturang lugar nang mapansin ito ang ilang barko ng China doon. Tinukoy ng ahensya itong mga barko ng China bilang China Coast Guard Vessel 3106 and 3104 na nakaposisyon sa labas naman ng Bajo de Masinloc Shoal. Kasama ng naturang sasakyang pandagat naman itong aabot sa 7 Chinese Maritime Militia Vessels na nakapalibot na naman sa naturang karagatan. Namataan rin sa lugar ang ilang People's Liberation Army Navy o vessel na may 50 nautical miles na layo mula sa may coast ng Zambales. Nagsagawa naman ang Philippine Coast Guard ng pamahagi nga ng mga pagkain at mga grocery items sa mga Pilipinong mangingisda sa naturang lugar sa pamagitan niyan o na dinala naman ng BRP Teresa Magbanwa at BRP Cabra. Sa kasagsagan ng pagpapatrolya, aabot sa 40 Filipino fishing boats itong namataang nangingisda sa naturang karagatan na sakop pa rin ng ating bansa. Oras natin, meron na ho tayong 15 minuto makalipas mga kabombo ang alas 12 ng katanghalian. Samantala sa iba pang mga updates, ito raw hong ginagawang investigasyon ng House Squad Committee ukol yan sa madugong drug war. Pakay lang daw na i-demolish ang mga Duterte at ang kaalyado nito. Ayan po'y ayon kay Senator Ronald Bato de la Rosa. May update po dyan si Bombo JC Galvez. Pakay daw ng ginagawang investigasyon ng House Squad Committee ukol sa madugong war on drugs na i-demolish ang mga Duterte at mga kaalyado nito. Itong sinabi ni Senator Ronald Bato de la Rosa matapos i-rekomenda ng Quad Committee sa Kamara na sampahan ng kasong Crimes Against Humanity ang senador kasama sina Senator Bongo at dating Pangulong Rodrigo Duterte kasunod na rin ng pagdinig hinggil sa madugong war on drugs na nagpakita umano ng pang-aabuso ng nakaraang administrasyon. Ayon sa senador, inaasahan na niya ang ganitong rekomendasyon ng Quadcom dahil gagawin daw talaga nila lahat para pahirapan sila. Hindi rin nababahala si Senator Bato
Sa rekomendasyong ito, nakasuhan siya si dating Pangulong Duterte at Senador Go na mga kaso ng extrajudicial killing sa ilalim ng ipinatupad na gyera kontra iligal na droga ng Duterte administration. Handa naman daw nilang harapin sakaling sampahan sila ng kaso ng Department of Justice. Hihintayin daw nila ang gagawing pagsisiyasat ng DOJ kung saan ay bibigyan sila ng pagkakataon na sagutin ang kaso. Ayon kay De La Rosa, malaking tiwala niya sa mga korte sa Pilipinas at umaasa siya na gagawin nilang lahat para manaig ang hustisya. Gayunpaman, sa oras na niya na magtagumpay ang mga naghahangad na sila'y mademolish at matalo sila ni Senator Bongo sa nalalapit na eleksyon, wala na daw haharang sa Senado sa isinusulong na impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Samantala, sinabi naman ni Senadora Amy Marcos na kung may sapat ng ebidensyang komite ay mas mainam na dali na ito sa korte. Karapatan din anya nila na bumuo ng committee report at magrekomenda matapos ang investigasyon. Ng mga committee sa Congress maglabas ng anumang committee report at mag-recommend ng pagpapile ng kaso. Ako noong pa, Gusto niyo dali sinasabi ko na talaga, dali na sa korte yan, sapat na yung ebidensya. Kung tingin ninyo, yung katibayan ay sapat, dali na sa korte yan sa lalong madaling panahon. Pagkat hindi naman nakakapag-convict, parusa, sentensya ang ating mga mambabatas, dilayan na natin. Dapat kung may dapat managot, pasagutin na kaagad. Bakit papatatagalin? Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ang sweet mo naman, ang sweet mo rin, para tayong merry manigin. Ang saya na Pasko, ang dahil sa'yo, merry manigin. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry manigin to you. Merry manigin to you. My name is Karina. Merry Christmas! Dunkin, pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Aresto ng mga otoridad ang umano'y tumatayong finance officer ng sinalakay na Sun Yuan Technology Incorporated, isa hong Philippine offshore gaming operators na nagpapatakbo ng illegal na operasyon dyan ho sa may bahagi ng Bambang Tarlac. Kinilala ng Presidential Anti-Organized Crime Commission na PAOK ang naturang suspect na si Pan Misyu, ang isa hong Chinese national. Naharap kasi itong si Misyu sa mga reklamong may kaugnayan sa human trafficking at maging sa paglabag sa immigration law dito sa ating bansa. Ang naturang operasyon ay isinagawa sa bisa ng search warrant laban sa naturang firm. Dahil par nito sa mga naging ulat na sangkot ang naturang Philippine offshore gaming operators firm sa issue ng human trafficking at iba pang mga iligal na aktibidad online. Nakuha rin sa pag-iingat ng sospek ang dalawang sasakyan mula sa kanyang mamahaling villa na nakapangalan mismo sa kanya. Sa iba pang mga updates, nahaharap muli sa mabibigat ho ng mga pagulan na malaking bahagi po ng Pilipinas ngayon pong araw dahil yan sa patuloy na pag-iral ng ilang mga weather system tulad po ito ng shear line at itong low pressure area. Ito ho yung dating bagyong Kerubin. Ayon sa State Weather Bureau mga kabombo, kaakibat ho nito yung posibilidad na naman ng mga localized flooding o mga pagbaha sa mga urbanized area, mga low-lying areas at mga lugar na malapit po sa mga kailugan at mga tributaryo ng mga kailugan. Malaki rin ang posibilidad ng pagguho ng lupa sa mga naturang lugar. Kinabibilangan po ito ng mga sumusunod. Makikita ho ninyo sa inyo pong mga screen mga kabombo. Maranasan po ang heavy to intense rain sa Catanduanes, Albay, Sorsogon, Northern Samar, Eastern Samar, Samar, Biliran, Leyte at Southern Leyte. Ang mga naturang lugar ay nasaan po makakaranas ng 100 hanggang 200 milimetro ho ng tubig ulan. Maranasan din po ang moderate to heavy rain sa Quezon Province, Camarines Norte, Camarines Sur, Masbate, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Aklan, Capiz, Negros Occidental, Negros Oriental, Siquijor, Cebu at Bohol. At maging sa may bahagi po ng Mindanao, kaya nabibilangan po ito ng Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, Misamis Occidental, maging ang Misamis Oriental, Camiguin, Agusan del Norte, Dinagat Islands at Surigao del Norte.
Ang mga naturang lugar, mga kabombo, ay inasahan po makakaranas ng mula 50 hanggang sa 100 na milimetro ho ng tubig ulan. Patuloy naman ay naabisuhan ng publiko na bantayan ang sitwasyon sa inyong mga lugar. Makinig po sa mga paabiso ng mga lokal na pamahalaan at magsagawa ng paglikas kung ito ay kanakailangan. Sa iba pang mga balita, isinusulong ni Representative Percy Sendana ang panukalang batas na layong magpatupad naman itong mas mahigpit na protocol sa kalsada para sa kaligtasan ng mga driver na lasing o nakainom ng alak. Batay sa House Bill number 11220 o ang Anti-Impaired Driving Act of 2024, pangungunahan ng toll operators at maging itong mga local traffic enforcement officers ang implementasyon ng batas sa pamamagitan niya ng mga breath analyzer test upang maiwasan nga itong nagmamaneho ng lasing. Sinabi pa ni Sendana na gagarantiyahin nito itong kaligtasan nga ng lahat dahil kahit tipsy o tipsy pa ay hindi na dapat nagmamaneho lalo na ngayong kaliwat kanan ho itong Christmas parties. Naalarma ang naturang mambabatas sa mga datos dahil halos 1/3 aniya na mga nasasawi sa vehicular accident ay dulot pa rin ng pagmamaneho ng lasing o nakainom nga ng alak. Mula taong 2015 hanggang taong 2019, aabot sa 5,213 mula sa 18,735 na nasawi sa mga road crashes ay may kinalaman pa rin sa pag-inom nga ng alak. Ang sinumang driver na mahuhuling nakainom at nakadisgrasya ngunit hindi nagresulta sa anumang serious physical injuries o homicide, papatawan ho siya ng 1 taong pagkakabilanggo at pagmumultahin ng mula 50,000 pesos hanggang 100,000 pesos. Kapag nasawi naman ang nasagasaan ng lasing na nagmamaneho o reklusyon temporal o magiging penalty at magmumulta naman ito ng hanggang 1 milyong piso. Samantala, hinimok ni mababatas ang public at private establishments na magpatupad naman ng kaukulang inisyatiba gaya na lamang itong pagtatalaga ng nagmamaneho kapag tipsy o nakainom na ang mga assigned drivers. Oras natin, meron na lamang ho tayong, meron na ho tayong 23 minutes makalipas ang 12:00 ng katanghalian. Tulad po na nababanggit natin sa inyo kanina mga kabombo, update po tayo mula dyan sa may Parañaque Integrated Terminal Exchange, ang itinuturing na pinakamalaking terminal dito ho sa National Capital Region. Sakop po nito ang halos lahat po ng mga ruta mula ho sa National Capital Region palabas, papunta po dyan sa may Northern Luzon hanggang sa may bahagi po ng Mindanao area. Kasama ho natin ang Corporate Affairs Officer ng PITX, si Miss Colleen Calbasa. Magandang tanghali po sa inyo at welcome sa Bombo Radio Philippines. This is Genesis at Victor. Magandang umaga po sa inyo, Ma'am Colleen. Magandang tanghali po mga kabombo. Thank you for joining us, Ma'am Colleen. Una ho sa mga nais natin malaman sa ngayon pong araw na ito, nagkaroon na po ng, or itinaas na po sa heightened alert ang marami mga ahensya like ang Department of Transportation, Philippine Coast Guard, simula ho ngayong araw. So, kamusta ho dyan sa may PITX? Kamusta ho ngayong araw? Kamusta ho yung daloy ho ng mga pasahero sa inyo pong terminal? Marami na po tayong mga pasaherong dumadayo dito sa ating terminal. No? As of 12 p.m. po, nasa 67,000 na po ang ating foot traffic. Hindi naman po lahat yan ay sabay-sabay na nandito. Kumbaga, oras-oras po ay nadadagdagan ng bilang ating mga pasahero. So, marami na pong bumabiyahe pa probinsya. Mostly, Bicol region po ang biyahe ngayon. However, ina-ensure naman po natin ang safety nating mga pasahero. Andito naman po ang iba-ibang kawani ng mga gobyerno, meaning PNP po nandito para sa safety and security. At the same time, nakapag interagency meetings naman po tayo with the TFRB, LTO, and MMDA to ensure lang po roadworthiness ng buses, traffic within the vicinity area. And then, syempre, yung if ever needed po natin additional buses, special permits po with LTFRB. May mga nakita na ho ba tayo na somehow pagtaas na po dun sa bilang ho ng mga tagtungo ho dyan mula ho sa previous days? Yes po, no. Usually po kasi ang ating foot traffic is nag-average ng 150,000. So,
simula po ng Wednesday po, palo na po ang foot traffic natin ng 170 to 180. Katulad nga po kahapon, nagkaroon tayo ng 184,000 na pasahero po. No? So ngayon, in-expect natin same number until 200,000 po. Kailan yung, yung possibly mga peak nito before yung Christmas? Ito na po yung kinoconsider nating peak today, Friday, and then in-expect din natin na marami pa rin hahabol by Monday po. Okay. May mga nag-abiso na ho ba sa inyo ng mga bus companies na fully booked na ho sila as of now, ma'am? Yes, po. Yung mga biyahe natin papuntang Tabaco po, yan na po yung nagpo-fully book. Pero kahit na po may fully book tayo, marami pa rin naman po tayong biyahe papuntang Bicol Region dahil isa lang naman po yan, no? Hindi naman po lahat ng ruta natin ay fully book. Pero yung mga nakatanggap po ng special permit, gumagalaw na po sila? Yes po. Okay. Dagdag po natin na biyahe yan is going to Masbate, Batangas, and then syempre Bicol Region po. Okay. Mama Victor. Ma'am, kumusta naman po itong pagpapatupad ho sa kabuuan nitong biyaheng ayos? May mga untoward incident na po bang naitatala dyan sa PITX? Actually, wala naman po tayong untoward incidents. Ang seset lang po natin expectation is for the Bicol Region na pasahero natin dahil magkakaroon lang po ng mga konting delay dahil po dun sa landslide around Camarines Sur area po. Nag-reroute naman na po ang DPWH as far as we know. No? So, baon na lang po tayo ng maraming pasensya para makapaghintay po sa kanilang mga biyahe. In collaboration with the MMDA and other transportation agencies, ano po itong mga nagiging talakay ninyo para mas maayos na sa pagpapatupad ho nitong biyaheng ayos? Actually po, ang usually nating dinidiscuss with them is yung traffic within the vicinity. Siyempre yung Metro Manila po alam naman po natin pag holiday season, no? Nasa labas po lahat ang mga kotse nila, no? So, yun po, mas mahigpit na coordination with those agencies para lang po ma-ensure yung mga buses natin ay hindi madidelay. Balik ko sa atin, ma'am. Dati ho kasi sabi ho ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na may mga serye ho na isinasagawa o serye ho nitong mga surprise inspection na isinasagawa, drug test dun sa mga chopper, mga driver ho natin. May mga updates ho dyan sa may PITX. Kamusta ho yung mga dati na pong isinagawa kaugnay po nito or bago ho nito? Before this po, nung undas, nagkaroon po tayo ng surprise drug test po para sa ating mga bus drivers. Nagkaroon naman po tayo ng mas mabilis na drug testing and then meron po tayong mga nag-positive. Pero ensure naman po natin na kapag nagkaroon po tayo ulit nito para sa safety lang naman ng mga pasahero natin. So, yung kanilang license ay masususpend if ever po mag-positive sila. Pero and ngayong syempre, i-verify pa ni LTO po yun. Pero ngayong holiday, wala pa naman so far? Wala pa naman po so far. Okay. Bukas, I believe nakatakda rin po ang inspection na gagawin ng Department of Transportation via Secretary mismo. Ano pong mga inaasahan po natin tutunguhin ho dito or maging resulta po ng inspection? I-check lang po yung, syempre, yung facility natin and then yung mga buses natin kung roadworthy para bumiyahe. Kasi syempre matagal po ang mga biyahe ng mga buses natin going to the provinces. Isa po yun. Tapos, syempre, check din po kung may mga kailangan pa para sa ating mga pasahero ang kawani ng DOTR. Okay. One last question, Ma'am Colleen. Paano pala natin natitiyak sa mga pumapasok ng mga bus companies o mga bus units dyan sa may Parañaque Integrated Terminal Exchange? Paano po natin matitiyak na wala hong somehow makakalusot na mga kulurom dyan? Actually, tulong po yan ng ating DOTR SAIC. Sila po yung special action unit po natin na nakakapag-ensure ng enforcement within the vicinity na wala po tayong mga kolorum. Ayan po, no? Babala na rin po yan sa ating mga pasahero. Siyempre, dahil holidays, may mga magtatangka po na mag-offer ng mga kolorum na rides. Huwag na po natin tangkilikin para hindi rin po kayo yung para hindi rin po kayo mapupuruhan. Siyempre, mas mataas ang presyo nun. Tapos, siyempre, safety nyo rin po, hindi natin ensure. Sige. Ma'am Colleen, baga may mga nagdagpa po kayong mga mensahe sa mga kababayan po natin bago natin wakasan natin interview?
Okay po. Para sa mga pasahero po na pupunta sa ating terminal, lalo na kung wala pa tayong tickets, please punta na po tayo sa ating terminal to get po yung mga tickets ninyo. And then aside from that, pwede po tayong magdala ng pets sa ating terminal. Ensure lang po natin na may cage. Siyempre, maganda na ng extra pamasahe dahil hindi po pwede isakayan sa cargo. And then, siyempre, small to medium pets lang po ang pwede. Pinakamatinding paalala po na wag na magdala ng anything flammable and then sharp objects dahil yan po ay kukonfiskahin dito sa terminal. Flammable po, kahit ano po yan, butane, fireworks, bawal na bawal po yan dito sa terminal, syempre, para lang po ma-ensure ang inyong safety. Okay, sige. Maraming salamat. Ingat po kayo, Ma'am Colleen. Maraming salamat. Ang Corporate Affairs Officer ng Parañaque Integrated Terminal Exchange, si Ms. Colleen Calbasa. Oras natin, meron na lamang ho tayong 28 minutes bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Update po tayo mula sa Palasyo Malacanang. Si Pangulong Marcos kumpiyansang lalo pang lalakas ang ugnayan ho ng Pilipinas at ng Japan sa defense at ekonomiya. Ikinagalak din ang pagratipika sa Reciprocal Access Agreement. At may update po dito si Bombo Annalise Soberano. Balikan po natin mamayang linya ni Bombo Annalise Soberano, mga kabombo, mula po dyan sa may Palasyo Malacanang. Samantala ho muna sa iba pang mga updates. Bombo International News. Aprobado na ho ang panibagong 225 million pounds o katumbas ng $286 million na military aid ng United Kingdom sa Ukraine sa susunod na taon. Inaprubahan ang naturang pondo kasunod na rin ng pagbisita ni United Kingdom Defense Secretary John Healey sa Ukraine ngayong linggo at kinausap nga itong si Ukrainian Defense Secretary Rustem Ummerov. Sa nadurang pagbisita ay muling nangako ang United Kingdom na magpapadala muli ito ng panibagong tulong sa susunod na taon. Pagbalik ni Healey sa United Kingdom, agad na aprubahan ang mahigit 225 million pounds na halaga ng tulong na bibigay sa Ukraine na kinabibilangan nga ng mga drone, barko at maging air defense system. Ayon kay Healey, ang panibagong tulong ay bilang suporta na sa Ukraine sa patuloy nitong paninindigan laban sa Russia sa loob ng 3 taong panggugulo ng naturang bansa. Anya, mula nang sinimula ni Russian President Vladimir Putin ang paglusob, ay mistulang tuloy-tuloy nitong na mimiscalculate ang lakas at tapang ng Ukraine. Bilang pagsuporta sa paninindigan ng Ukraine, sinabi ng opisyal na magpapatuloy ang United Kingdom sa pagbibigay nito ng karagdagang tulong sa naturang bansa sa anumang pamamaraan kasama ang iba pang mga bansa na una nang nagpahayag ng suporta sa Ukraine. Una nang ipinangako ng United Kingdom ngayong taon na magbibigay sila ng 3 bilyong pounds bawat taon bilang military aid sa Ukraine. Magpapatuloy ito hanggang sa taong 2030 at 2031. Oras natin, meron na lamang ho tayong 26 minutes bago po sumapit, mga kabombo, ang 1:00 ho ng hapon. At balik ho tayo dyan sa may bahagi po ng Malacanang. Si Bombo na sa linya ho natin, kaugnay po ito doon sa paging kumpiyansa ho ng Administrasyong Marcos na lalo pang lalakas yung ugnayan po ng Pilipinas at ng Japan. At ito ho'y sa usapin ng depensa at ekonomiya. May update po dyan si Bombo Annalise Soberano. Kumpiyansa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na lalong lalakas ang partnership sa pagitan ng Pilipinas at Japan. Ang pahayag ng Pangulo ay kasunod ng courtesy call ni Japanese National Security Advisor Akiba Takeo kahapon dito sa Malacanang. Sinabi ng Pangulo na malakas ang partnership ng dalawang bansa dahil nakakatulong ito para palakasin ang ating posisyon pagdating sa pagharap sa lahat ng iba't ibang issue at hamon na kinakaharap ng ating bansa. Binanggit din ni Pangulong Marcos ang matibay na kooperasyon ng dalawang bansa, partikular sa depensa, tuntunin sa pagbabahagi, interoperability at pagsasanay at pagpapalakas sa posisyon sa West Philippine Sea. Ikinagalak din ng Pangulong Marcos ang pagratipika ng Senado sa Reciprocal Access Agreement noong December 16, 2024. Giit ng Pangulo, kapag handa na ang lahat, maaari nang ipatupad ang nasabing kasunduan.
Ang Reciprocal Access Agreement ay nilagdaan noong July 2024 upang mapabuti ang interoperability sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines at Self-Defense Forces ng Japan para sa mas malawak na praktikal na kooperasyong militar at pagsasanay at palakasin ang seguridad at depensa ng Pilipinas at Japan. Ang kasunduan ay ang unang kasunduan sa pagtatanggol ng Japan sa nabuo sa Asia. Samantala, sa isang mensahe naman ni Prime Minister Ishiba Shigeru sa pamamagitan ni National Security Advisor ng Japan na si Takeo, nagpahayag ito ng kagalakan sa kahangahangang pag-unlad sa bilateral cooperation sa pagitan ng Pilipinas at Japan. Tinukoy ng Prime Minister ang Japan-Philippine-US Summit meeting noong buwan ng Abril at ang Foreign Defense Ministerial meeting noong July. Ipinunto ng Japanese leader ang kahalagahan ng sharing sa prinsipyo ng panuntunan ng batas, pagpapalakas sa kooperasyon sa maritime security, economic security at pagpapahusay ng connectivity para matiyak ang kapayapaan at katatagan sa Indo-Pacific region. Ngayong hapon, magsasagawa naman o pangungunahan ni Pangulong Marcos ang isang command conference sa Camp Aguinaldo sa Quezon City. Live mula dito sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Bago sa iba pang malalaking balita dito ho sa ating bansa, nagpakitang gilas ang bagitong si Cameron Johnson sa panalo ng Brooklyn Nets ngayon pong araw kontra Toronto Raptors sa score na 101-94. Kumamada po ang bagitong small forward ng 33 puntos o 33 points at 10 rebound. Kasama ho dyan ang 6 na assist. Binuhat nitong si Johnson ang kanyang koponan matapos ang mistulang pagpalya ng tira ng iba nitong kapwa player sa Brooklyn. Ang pinakamataas ho na individual score kasi ay sumunod sa kanya na 12 points lamang at ito ho'y inaambag nitong si Ben Simmons na naglalaro bilang point guard ng koponan. Sa pagkatalo ng Raptors, gumawa ang power forward ng koponan na si Okay Agbahi ng 20 puntos at 5 rebound. Sinundan siya ng forward ng koponan na si Grady Dick ng 19 points habang 16 points naman ang ipinasok ng point guard na si Scottie Barnes. Ito na ang ika-21 panalo o pagkatalo ho ng Raptors habang nanatili sa 7 ang naipanalo nitong laban. Umangat naman sa 11 o 11 naipanalong laban ng Brooklyn Nets habang narasap na nito ang 16 na pagkatalo sa kabuuan po ng season. Hindi pa rin po nakakapaglaro ang ilang shooter ng Raptors tulad nitong sina Emmanuel Quickley at RJ Barrett dahil po yan sa personal na kadahilanan. Kuha pa tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ito hong Department of Interior and Local Government katuwang ang Department of Justice, Bureau of Immigration, maging ang SEC at ang PAOK abay nagsagawa ng inspeksyon sa ilang BPO company sa Pasay at Parañaque City. Alamin natin ang buong detalye at tinutukan niya ni Bombo Kelly Cordero. Nagsagawa ng site visit at inspection ngayong araw ang Department of Interior and Local Government, katuwang ang Department of Justice, Bureau of Immigration, Securities and Exchange Commission at Presidential Anti-Organized Crime Commission sa ilang business process outsourcing o BPO firms sa Pasay at Parañaque. Ito ay para tiyakin na ang mga illegal na Philippine offshore gaming operators ay hindi nagtatago sa likod ng BPO companies. Ayon kay DILG Secretary John Vic Remulla, nag-iikot sila para tiyakin na rin sa publiko na ang mga kumpanyang ito sa Pasay at Parañaque ay legitimate at may kapasidad na magbigay ng trabaho. Sa sisitahin na lang yung pati mga kumpanya na ganito. And baka maging open na naman to open season naman sa mga iba-ibang agencies na i-rate sila. So we want to make it very clear that these are legitimate, job creating, and legal entities that are operating. Ang mga legitimate BPO na ito ay pupwede raw tumanggap ng mga Pinoy na dating POGO workers na nawalan ng trabaho matapos ang direktiba ni President Bongbong Marcos Jr. na ipasara lahat ng POGO bago matapos ang kasalukuyang taon. Panawagan ng DILG sa mga local government units na siguruhing sumunod sa mga EOs o executive order dahil sa oras na malaman nilang may mga illegal na POGO na hinahayaang magtago sa isang lugar, tinitiyak daw ni Remulla na mananagot ang mayor ng lugar. Ani Remulla, imposible kasing hindi alam ng mayors kung may mag-operate na POGO sa kanilang lugar dahil kinakailangan nitong mag-apply ng business permit at iba pang dokumento. Binigyang diin ng kalihim na wala silang ibibigay na tsansa sa sinumang magkakamali na magkanlong sa mga illegal na Philippine offshore gaming operators.
Well, the president is giving marching orders that LGUs must comply with EO 74. And we will hold the mayors accountable kung mahuli namin ang operation sa kanila. Kasi impossible na hindi alam ng mayor kung may nangyayari sa kanila. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 19 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Inaresto ng mga tauhan ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group ang 3 individual dahil yan sa pagkakasangkot sa pagbebenta ng paputok online. Nagugat ang operasyon matapos na ipagutos itong si Philippine National Police Chief Police General Romel Francisco Marbil ang pagpapaigting po ng cyber patrolling ng kapulisan upang masugpo ang iligal na bentahan ng mga paputok sa social media platform. Sa isang pahayag, sinabi ho nitong si Philippine National Police Anti-Cybercrime Group spokesperson Lieutenant Wallen Arancilio, ang mga suspek ay naaresto po sa pamamagitan ng isinagawang entrapment operations. Ang mga ito ay mula ho sa magkakahiwalay na lugar na kinabibilangan po ng Maynila, Olongapo City at dyan sa may Malabon City. Batay ho sa datos ng pulisya, abot sa mahigit 14,000 piso ang kabuuan po ng halaga ng nasa 500 na mga iligal na paputok na tuluyan pong nakumpiska kung ito ho'y naibenta sana sa merkado. Muli namang ipinaalala ho ng pulisya sa publiko na mag-ingat sa pagbili ho ng mga paputok upang malayo sa anumang disgrasya. Pang mga balita mga kabomot ka Sir Nation, pumanaw na sa edad na 89 ang dating presidente ng University of the Philippines na si Francisco Dodong Nomenso kahapon huyan. Kinumpirma ito ng pamunuan ng naturang universidad sa pamamagitan ng kanilang online post. Nagsilbi si Nomenso bilang ika-18 presidente ng UP mula taong 1999 hanggang taong 2005. Inanunsyo na rin ng kanyang mga kapamilya ang pagpanaw ni Nomenso. Si Nomenso ay pinanganak noong Pebrero 9 ng taong 1935 sa lungsod ng Cebu. Ayon sa kanyang pamilya, namuhay si Nomenso na puno ng mga kaalaman, aksyon at mahalagang impact sa lipunan. Kilala rin ito sa kanyang mga insightful perspective na may kinalaman pa rin sa usaping pampolitika, sosyedad at global affairs. Sa iba pang mga updates, wala hong nakikita ang Department of Trade and Industry na pagtaas ng mga pangunahing bilihin ilang araw ho yan bago ang Pasko. Sinabi ni Trade Secretary Cristina Roque na lahat ng mga manufacturer ay nakiisa sa mga consumer para hindi ho maging pabigat sa panahon ng Kapaskuhan. Pagtitiyak niya na regular na umiikot ang kanilang team sa iba't ibang mga pamilihan para humatiyak na walang pagtaas ng presyo. Patuloy din ang ginagawa hong pagpapaalala ng Department of Trade and Industry sa mga consumer na kung maari po ay agahan na raw ang pagbili para hindi ho makikipagsiksikan pa sa mga susunod na araw. Sa iba pang mga updates naman, kumbinsido rin ang Samahang Industriya ng Agrikultura na ang lokal na produksyon ho ng palay at mais sa bansa sa susunod na taon ay inaasahan pong tataas. Ayon sa grupo, umaasa sila na makakabawi na ang mga magsasaka sa pagpasok ng taong 2025. Una lang sinabi ng Department of Agriculture na karamihan sa mga lokal na produksyon ng palay ay hirap ngayong taon matapos na tumama po ang El Nino at sunod-sunod na mga kalamidad. Ekta-ektaryang mga sakahan sa buong Pilipinas ang pinadapaho ng mga bagyong dumaan dito sa ating bansa. Ayon pa rin po sa grupo, posibleng maabot ng Pilipinas sa taong 2025 ang hanggang sa 20 o 20 million metric tons sa kabuuan po na produksyon na nawala dahil yan sa kalamidad. Nananawagan rin ng mga ito sa gobyerno na dagdagan ng pondo ang mga magsasaka at maibalik ang ipinapataw na taripa sa bigas. Sa pamarang ito ay kakaunti raw ang pag-angkat ng bigas na malakihang kalugihan sa mga lokal na magsasaka. Samantala sa iba pang mga balita, ipinahayag ng Commission on Elections o COMELEC na ibibenta na nila itong hindi na pakinabangan ng mga precinct count optical scan machines at iba pa mga gamit na ginamit nga sa nakaraang halalan. Ayon sa memorandum na nilabas ng komisyon, tinanggap ng COMELEC Anbank ang naging rekomendasyon ng Commission on Election Disposal Committee o CDC na ibenta na itong mga hindi nagagamit na precinct count optical scan machines, plastic bins with covers, mga ballot boxes at plastic pallets na sa kasalukuyan ay nasa warehouse sa Manila, Las Piñas, Santa Rosa, Laguna. Inirekomenda ng komite na ibenta sa Microsphere System Technology sa halagang 12.26 million pesos
ang naturang mga makina. Samantala sa RHT Storage Command Center na ibibenta itong mga PICOS at VCM plastic bins with covers, yellow metal, ballot boxes at plastic pallets sa halagang 202,800. Iminungkahi rin ng komisyon na agaran ng kunin ng mga bidders ang mga naturang kagamitan sa mga warehouse pagkatapos na makumpleto ang bayad sa komisyon. Ayan, alam niyo po, napakasaya namin kahapon sapagkat finally, naging successful po yung bidding para sa kung i-offer na po namin kasi maibenta ang mga PICOS machines natin at lucky for us, mukha namang naging successful dahil ang estimate po ng COA doon sa 81,000 machines, PICOS machine, yun yung 2010 at 2030 na mga machines na pinili ng COMELEC ay 4.50 million, 4,500,000 lamang. Pero more or less, sinabot po tayo na mahigit 12 milyon yung bibili in bulk ng buong 81,000 plus na mga makina na lumang makina ng COMELEC. Maganda po ito sapagkat ibig sabihin madidispose na namin yung mga makinang yan, medyo luluwag na yung warehouse namin dyan sa Santa Rosa. Malalagyan na po namin ng mga bagong gamit naman na ginagamit. At susunod po namin yung offer na. Yan naman po ating mga VCM na ginamit naman natin ng 2016, 19, and 2022. Yan, Yan ang paliwanag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Meron na lamang ho tayong 13 minuto bago sumapit ang launa ho ng hapon. Sa iba pang mga updates, inaresto ng mga tauhan ng Bureau of Immigration ng isang Korean national na manoy nasa likod ng pagpapatakbo ng isang Pogo Hub o Philippine Offshore Gaming Operators Hub dito ho sa bansa. Ang naturang suspect ay naaresto sa may Quezon City. Ayon po sa Bureau of Immigration, ang naturang Korean national at sinasabing big boss ng isang sindikato ng online gambling dito sa bansa. Sa naging pahayag naman itong si Bureau of Immigration Fugitive Search Unit Chief Rendell C. Sinabi nito na kumikita ang naturang sindikato na aabot sa $1 milyong sa setup pa lamang ng kanilang gambling site. Nabatid na ang suspect at mga kasabot nito ay matagal nang pinaghahanap ng mga otoridad sa South Korea, ngunit matinik daw at hindi po agad nahuhuli. Sinabi naman nitong si C na kapag natukoy na walang pending na kaso ng mga ito sa Pilipinas, kaagad na ipoproseso ang kanilang deportation patungo sa kanilang bansa. Kasalukuyan ngayon po na nasa detention facility ng Bureau of Immigration sa Taguig City ang naturang suspect. Samantala nagsanib puwersa ang Department of Education at maging ang Land Registration Authority upang mapabilis na itong pagtatayo ng mga paaralan at iba pang facilities sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Sa pamagitan ng kasunduang ito, mabilis nang mariresolba ang anumang usapin sa mga properties na hindi titulado. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit nga bumabagal o natatagalan itong mga pagtatayo ng mga paaralan at iba pang mga pasilidad dahil sa lupaing hindi titulado. Nangunguna sa signing ceremony sila Department of Education Secretary Sari Angara at LRA Administrator Gerardo Sirius. Sa ilalim ng kasunduang ito ay gagawing electronic na ang mga manual na pag-i-issue ng mga titulo ng lupa ng Department of Education. Kumpiyansa rin si Secretary Angara na masusolusyonan nito ang usapin naman sa kakulangan ng silid-aralan dito sa ating bansa. Samantala, good news. Magandang balita muna tayo. Libo-libo mga pasahero ng Metro Rail Transit Line 3 ang patuloy pong mabebenepisyuhan sa libreng sakay na ipinatutupad nito ngayong araw, mga kabombo. Ito ho'y bilang bahagi ng maagang pamasko ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga tumatangkilik ho ng naturang uri ho ng transportasyon. Kanina pong alas 4:30 po ng umaga, nagsimula ang libreng sakay at magtatapos po ito hanggang mamayang alas 10:34 ho ng gabi para yan sa North Avenue Station at alas 11:08 ng gabi para ho yan sa Taft Avenue Station. Makikita kaagad sa bungad ho ng terminal ng MRT3 ito hong mga signage na may nakasulat na libre ang lahat ng sasakay ngayong araw. Nagpapatupad naman ang mahigpit na seguridad ng mga security personnel ng MRT3, kabilang po dito ang pagsasagawa ng inspection sa mga bag ng mga sasakay na pasahero. Ang libreng sakay mga kabombo ay ikinatuwa naman ng mga pasahero ng MRT3 habang ang ilan naman ay nagulat
dahil ipinatupad ito sa buong araw. Oras natin, meron na lamang ko tayong 10 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Update na po tayo sa mga balitang tinutukan po ng ating mga provincial station. Unahin po natin dyan sa may bahagi po ng Bicol Region. Bob Victor. Samantala, Bombo Genesis, ilang grupo nga ikinadismaya ang umano'y paglimot sa kasaysayan dahil sa bagong Philippine Polymer Banknote Series. Alam natin kung bakit sa pag-uulat pa rin yan, Bombo Radyo Ligaspi. Ikinadismaya ng ilang mga grupo ang umano'y pagtatanggal ng mukha ng mga bayani at lider ng bansa sa Philippine Peso kasunod ng pagpapalabas ng Philippine Polymer Banknote Series. Ayon kay August 21 Movement President Volt Bohol sa panayam ng Bombo Radyo Ligaspi na tila kinakalimutan na ang kasaysayan ng bansa. Partikular na tinukoy nito ang 500 peso bill kung saan makikita sina dating Pangulong Corazon Aquino at dating Senator Benigno Aquino. Anya, hindi nakakabuti ang naging hakbang ng Bangko Sentral ng Pilipinas lalo na sa panahon na nakakaranas ng krisis sa katotohanan at maraming mga binabago sa kasaysayan. Naniniwala naman si Bohol na ginawa ng pamahalaan ng naturang hakbang kasabay ng papalapit na holiday season dahil sa pagiging abala ng mamamayan na tila may mali siya umano ang panahon ng pagsansa publiko ng naturang banknotes. Dagdag pa nito na hindi nila alam kung saan napatungo ang bansa dahil sa walang saysay na pasya ng mga nasa posisyon. Sa panahon na meron tayong krisis ng katotohanan at maraming aspeto ng kasaysayan ng binabago at nililito ang ating mga kababayan, sa palagay namin hindi makakabuti ito para sa lahat. And I think this is not just a concern of historians or professors. Mamamayang Pilipino dapat malungkot dito sa pangyayaring ito at sana mag-voice out ng mga kanilang mga saloobin. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Diyan sa may bahagi po ng Visayas, mga kabombo, nagsimula na rin ang pagpapakalat ng mas maraming mga kapulisan sa mga tinatawag na strategic area para ho sa mas ligtas na pagdiriwang ng Kapaskuhan. May update po dyan ang Bombo Radyo Iloilo. Ipinakalat na ang libo-libo mga pulis sa mga strategic na lugar sa Western Visayas upang masigurado na mga residente at mga bibisita iligtas at payapa sa pagdiriwang ng Pasko. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo, kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi nito na ipinakalat sa mga matataong lugar katulad ng simbahan, malls, palengke at mga transport hubs ang mga pulis. Bukod dito ay nagtayo rin ng police assistant desk sa mga strategic na lugar para sa agarang police assistance sa mga emergency response. Nakipag-ugnayan na rin ang pulisya sa mga force multiplier na siyang importanteng kolaborasyon upang maging may payapang lugar. Hinimok din na Solis ang publiko na maging mapagmatyag at agad na i-report sa pulisya ang anumang kahinahinalang kilos ng ilang individual. Sa ngayon ay wala pa namang natatanggap na seryosong banta ang Police Regional Office 6 sa posibleng pagasik ng kaguluhan sa Western Visayas. Ang ating deployment ay nakafocus po sa mga different areas of convergence and doon po sa mga areas kung saan nakikita po natin na kailangan deployan ng ating mga kababayan. Ito po yung mga lugar na expected natin na may volume po ng mga kababayan natin na doon po natin sila makikita. It's either sa market, sa mga malls, convergence areas, sa mga ports. Doon po din ang focus ng ating mga deployment. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Christian Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras na natin 6 na minuto bago mag-alauna ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa iba pang mga balita, itong implementasyon ng NEDA sa pagbawas ng taripa sa imported na bigas abay nagresulta ng pagkalugi at kawalan ng kita ng mga magsasaka. Samantala, ang sinag naman na nawagang magtakda ng retail price sa merkado. Alamin natin ang buong detalye. Tinutukan niya ng Bombo Radyo Dagupan.
Nagresulta ang implementasyon ng National Economic Development Authority sa pagbawas ng taripa sa imported na bigas sa pagkalugi at kawalan ng kita ng mga magsasaka. Ito ang binigyan din ni Engineer Rosendo So, chairman ng Samang Industriya ng Agrikultura o SINAG, matapos ipasa ang executive order na nagbawas ng taripa sa imported na bigas mula 35% patungong 15% ay nagresulta sa mas mababang retail prices ng bigas. Ayon kay So, dapat bago ito ipatupad ay inisip munang mabuti ang ginawang implementasyon gaya na lamang ng paglalagay ng price range upang mabago ang presyo nito at mapababa sa merkado. Dahil dito, muling tinalakay ni So na ang mga nagpapababa ng taripa sa imported na produkto ay hindi nagdudulot ng magandang epekto sa lokal na produksyon ng bansa, kundi mapapahina lamang nito ang lokal na magsasaka. Kung sana aniya ay nag-subsidize ang 1.5 hectares sa imported ay binigay na lamang sa lokalidad, may posibilidad pa aniya na makamit at magarantiya ang pagbaba ng bigas. Samantala, sa panahon sa kasalukuyan hanggang sa buwan ng Pebrero sa susunod na taon, inaasahang walang aanihin ang bansa kung kaya't ang papasok umano muli sa merkado ay mula sa mga importasyon. Hinggil naman sa pagdeklara ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ng all-out war kontra sa profiteers, smugglers, hoarders. Sinabi ni So na bukas ang kanilang samahan sa ganitong layunin, partikular na ang layuning matuldukan na ang pagpapahirap sa mga ordinaryong pamilyang Pilipino. Every year, 30 billion ang ibibigay doon sa rice, Pero aside dun sa 30 billion, kung ano pang makolekta, mapupunta pa rin sa rice tarification law. Diba? So, ibig sabihin, dapat this year, ang napunta sa rice tariff law is 46 billions. Ngayon, lumalabas dahil doon sa tariff cut, mga 31 billion na lang ang mapupunta sa nawala yung almost 15 billions. Yun ang sinasabi natin. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Mayra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Mga Kabombo Star Nation, tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media accounts tulad po ng Facebook page, TikTok at YouTube, maging sa Bombo mobile app na pwede po ninyong i-download via Google App Store at kung hindi naman ay ang Apple App Store. Sa mga kababayan po natin sa Mindanao area, mga Kabombo, pwede po ninyong subaybayan ang ating mga provincial station para po sa mahahalaga mga balita at mga impormasyon tulad po ng Bombo Radio Davao, ang Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan, maging ang Bombo Radio General Santos at ang Bombo Radio Coronadal. Sa pagkakataong ito, mga Kabombo Star Nation, ay manalangin tayo ng Oratio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy
Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts. Mga kabombo at Star Nation, excited na ba ang lahat para sa araw ng Pasko? Naku po, 5 tulog na lamang mga kabombo, Pasko na! Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabon ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Dini nga pagpangalaga ng mga bouncer sa syudad, ginaplano ay paidalom sa random drug testing. Ang presidente karon sang Iloilo Bars Owners Association positibo sa plano sang syudad sa pagpatuman sa mga pagsulundan. Si Bombo Angel Tan na may follow-up report. I-check nato ng iya sining linya direkta karon sa mga Iloilo City Hall Jail. Sa report, please go ahead. Kumusang nagplano ang City Government sa ipaidalom sa random drug testing ang tanan ng mga bouncers din sa bating sang syudad. Sa interview din sa Bombo Radio, si Atty. Ricardo Escanlar III ang legal team sa City Mayor's Office sa kaya nga ang plano din ng kanya tinubang na sa kasunod ng informasyon nga nabasa sa syudad sa pagkatapos sa isa ka individual sa isa ka drug bypass operation tungkol sa ilang paluan sa isa ka bouncer sa isa ka bar flexo din sa base sa Mandurriao isa din istoryahan din yung nauna di kong pagsam nga man importante ang patigay nito ng random drug testing pero bangod na natin sa patigay so good ang mga bar owners istoryahan sila sa appeal sila ngayon on quarterly pero all personnel nila kung naman po sa ang isa-idalo sa random sa ilang drug test plano sa syudad kasi once nakatalan Bombo Angel, nag-fluctuate mo nga signal. Plastara na yun sa Mayo para direkta kita. Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa takna Siningalaw na. Standby kay plastarta ang linya ni Bombo Angel Tan. No, kay ti isaman sa mga nangin tupiko Santo Anay kag mga concern ining may kantanan sa mga bouncer bla. Although nga ti naumpisahan na ning iplastar sila sa Mayo o kung i-regulate ining mga sahi isang profesyon di may pipila pa diri karon ka mga makabig naton sawid no sa pag-regulate sini sa ila kay kung madumduman ta pa sa tong tsimpo nga mainit man ang isyu batok sa mga bouncer nga naga intra sa Rumble nagapanaputi sang ila sini iya nga mga customer ti may mga lihok na karon ng city government kaupod man sa Iloilo Bars Owners Association para nga ma-regulate ini sila kag mangin profesyon gid no sa aton sini mga kabumbo kay may Santo Ana isa madumduman ta pa may mga paidalom ini sila sa mga nagakigo sini iyang lecture seminar ti subong naman plano ang pagpaidalom sa ila sa random drug testing kag ginaduso din di kay random kunti isa pang kabilugan nga staff mayo man ni kani nga mapasiguro ta nga ang ginapadulungan naton sini iya nga mga establishmento komersyal para nga mag-distress lingaw-lingaw kita dira mag-enjoy is drug free. Balikan tang linya ni Bombo Angel Tangel, please come back. Ang matagal ibang botsam nga amat nag-disorder senior kanya tungkol sa nabalitaan siya nga nagnatakpan sa kapay sa operasyon sa persona sa may baluan
mga obra niya kinikuno isa ka bouncer dira sa isang kiosko sa bar sa distrito sa Mandurriao, Bongbong. Champion with this one sa appeal man ate sang mga bar owners na himuon quarterly ining drug test di amenable man ang city government kag nakatalana palang i-present sa city mayor's office o kung sa city mayor's office ang legal team ni Mayor Trenya sa iya mismo nga amo sini ang gusto matabo sang mga bar owners Bongbong but with this one i-finalize pa kuno sang legal team sang syudad kung ano sining plastada pero by January kuno pagwaon na ang executive order Bongbong mga ti amo nang himuon pag-conduct sang drug test sa mga bouncers primarily diri sa baking sang syudad sang Iloilo. Kamatyan tablang kabahin diri sang nanging pahayag ni Attorney Ricardo Escanlar III sa atong interview. The purpose of this meeting with the bar owners is to again makuha ang ila simpatiya and their thoughts on our proposed executive order, and then together with Colonel Legada, Kap Kanong, we will inform the mayor of the outcome of this meeting, and then on part of sa amon sa CMO Legal, and then whatever we come up with, we will continue on perhaps again incorporating ang mga sentiments sang aton mga bar owners, and perhaps again we can finalize the executive order sometime in January. Pero sir, ang akin yung plangin man niya is obrahon siya nga obrahon siya as quarterly or imuon ta Japon ko siya kung monthly sir. Again, the initial plan is to implement it monthly. However, of course, again based on the meeting here, it would appear nga mas amenable sila nga quarterly, but ang initially ang monthly pero random. Iniya ang mas prefer nila quarterly pero tanan nga mga bouncers sa ila establishment. So again, ultimately we will have to talk to the mayor with regard to this development and see if it's amenable. Tila taon ta. Pero we will consider their sentiments man attorney. Yes, of course. Since amo man ang aton nga again how we do things here at the Iloilo City Government, of course these we have to take into account our stakeholders, which is of course the bar owners. Di man pwedeng they don't get a say in as to what we are planning to implement, especially since we are imposing this on them. Bongbong na nag-end sa bakboko natin si Attorney Ricardo Escanlar. Kagaki with this one, ang mga tating plan ko ang nangyara on bouncers, on quarterly, para isa na nakutupot sa pagkikayaan. Wala pa sila kabalo sa mga outside activity. Mas ikot nila, winter nila, kung ano man ang plastada, palabot sa. Pero diba January, yun na lang tao siya ang i-finalize sa team ni Mayor Jerry Trenya. Sa kaangot man diri, yun na lang tao man sa Iloilo Bar Owners Association na pitiko, yung mga diskusyon nila obra sa Iloilo City Government. Agud maayo ang peace and order diri sa baking sang syudad sang Iloilo. Sa interview diri sa Bombo Radio si Mr. Jim Velez, ang presidente sa nasambit asosasyon kaya gipahayag niya suportado niya ang alumagnetikang especially in drug test na plano sang syudad. Agud nga mas mapanugal ining ginatawagan niya nga dapat isa puso kag intindiyon siguro sa mga bar owners ang industriya nga ginobrahan nila. Agud nga hindi lang sampal nga kalingawan wala po shampoo di may ginobra sila bangod kumbaga may purpose ang ginobra nila at the same time kadungan diri ang pagpa sa safety sang mga parokyano nila kung ining mga nilakadto sa ilang mga lugar. Kung shampoo diyan pa niya natin kung lang ko ng mga kanyas patay din sila ko na sa alkalde do amon pala ang hambagan produkturan sa to nga pila ni operasyon sa mga bar owners ang dogin spending year tranya sa to halin 4 AM tingin mo sa alkalde 2 AM hasta nga at so midnight alang bangod na nabi sa mga kinagamo nga nagluntad sa nagsigag ya tuig Bongbong kagati with this one dinalantaw Manila kag na-encourage diri ni Mr. Velez especially ang mga bago ang mga bar owners na mag-coordinate sila kag magpamiyembro sa baging sa Iloilo Bar Owners Association Bongbong. Pamagyan tabalaan kabahin diri sang nanging pahayag ni Mr. Jim Velez
sa ato nga building. Importante there will be mission order sa ato nga lugar. Kasi kung hindi kita peaceful, paano makakadto nga doon mga customers sa ato lugar? You know, naganaamot na kita eh. Kantaan mo na sa area, sa muna. We are here sa muna, confined ng bars. But, kantaan na, kumbaga sana sabi ka nito, bakit nagdamo ka mo? Because siguro, damo ang kita pa. To tell you honestly, hindi lahat ng banks maayaw ng presyo ng bar. For the past months, talagang tagalit dito tanan eh. I think you kasama niyo ako dito. Talagang kita apektado. Now, but we have also responsibility na i-fulfill ang undertaking niya. Na otherwise, patay naman kay Mayor. Sige. So, saan maintindihan nyo, especially sa mga nagsunod na mga bars, but don't worry, we will work with you hand in hand para anaton nga bar will be makonsider sa industry. Until now, if you look at it, kumisa nagalain ng butay. Si bar is not, kumbaga, hindi kita ina-acknowledge na we are part of our sa syudad. But we are always trying hard that will become a time that makonsider ng bar is a industry siya na gina-emphasize ba sa ibang nga, this is that's only for us na mag-good time lang. Dili kita nakuha sa ato pangabulian. Siguro naintindihan naman nila. Kami sir, willing kami mag-comply whatever na sa undertaking na ang bar. Ang problema namin sa bar is the cost palagi. Because if you look at it, wala some bar owners na gina-charge ang sa bouncers. Actually, gabi ka shoulders na sa training and refresher. Tama ba? Yes. Am I correct? Kasi kung i-charge natin sa bouncers, pilagi naman ang ginikita, so charge na pa natin ng kalaki. But, with the assurance of Colonel Ligada, na sila na mag-conduct ng training, because, once again, libaton ko if you patrain natin na sa private entity, therefore mahal ginaya. Tama ba? But, kung ara may matulog ang aton nga police, aton nga LGU, with regards to that, maka-lower ka, but with the cost, hindi pwedeng naman na wala cost kita, but barato na lang. Okay ka mo? Okay kita sina? Oo. Bangbat siya nabataan sa mga kabanggo natin si Sir Jim Noveles, ang presidente ng Iloilo Bar Owners Association sa bahagi ng Sudan ng Iloilo. Pagyan mo na kanyang hambal, masupugtado manitaas yung as nakapromesa man ito gani ang pulisan sila pumagsang matituligan sila sa piling accredited pala nga laboratory makapag-test para natin sigurado natin kung ang result wala ating doktor at sino natin sa ginagis na conference sa sila ka mga bar owners pati paano kung nang check ang legitimacy sa mga resulta sa drug test o muna din ubra na lang organo man unified niya ang pag-conduct sa ilang drug test sa isa ka-legit o lehitimo nga laboratory kag ang isa pang hindi ka promisa mo cham nga pati man ang refresher training nila sa mga bouncers nga requirement kailangan gina-check yaman sa task force on morals and values formation amo na hambal gani ni Mr. Veles nga nagpasalamat sila sa bahin sa kapulisan bangod ginabuligan ini sila sa amo sini nga pagpatuman man abi sang ordinansa diri sa bahin sa Iloilo City Bombansya. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat Ginda Bombo Angel Tan. Kung ng taon ninyo, maayo man ini nga sahi isang pagsulundan nga ipatuman sang city government sa buligman sang Iloilo Bar Owners and or Iloilo Bars Owners Association, no? Para nga ma-regulate ang ila sini iyang nga mga bouncer dira. Pero magluwas sa ginatawag sini nga drug testing, nagakadapat man sini nga husisaon man kag kung mag-hire ka sang bouncer, may mga nagakaigo man dira iya nga pag background investigation, abi sayo pagpamangkot sang iya sini nga background. Kaya kung kaisa makibot lang tao, negative siya tuod sa paggamit sa illegal nga droga, pero nagabaligya siya gali sa illegal sa nga droga, kag ang patal pa sining istorya, base kung maglabot sa punto, ngati kuno abi nagatrabaho siya sa bouncer, ginaanoy na lang, ginaulayhon niya na lang pagduso sa illegal nga droga sa mga nagakpadulong sa mga bar. Amo nang hindi natuluyag iyang matabo,
kag mamusinga ng aton sining nightlife district diri karon iya sa bahin sang syudad sang Iloilo. Mutublang bali Mr. Jim Velez niya ti gusto naton niya nga mapadulong sa aton sining mga bars, ang aton sining mga customer kay ti luyang nila sang relaxation, gusto nila nga mag enjoy, no? Ti paano sila dira karon ka enjoy kung nagabalaga mata sang mga bouncer dira, hindi lamang bouncer, pati ang ila sining mga kasubong man nga mga customer nagabalaga ang mata hay sa illegal sining nga droga o ti kunti rimalaso ti mas mayo ini kag mas nami pagid nga hindi lamang random drug testing kunti mangin every 4 months ipaidalom ang tanan sining mga bouncer sa drug test mga kauturan. 13 minutos na nakaligad sa takna or make it 15 minutes after the hour of 1 o'clock sa hapon. Driman sa aton sining pagpangalagad. Pagbalik nato na banwa dugang pagin sining mga balita kag impormasyon. Highway Police Assistance Desk ipahamtang kuno sa dalom sang Ungka flyover. Di may 24/7 man dira lang field office ang Department of Public Works and Highways nga butangan pa sang Highway Police Assistant Desk kao. Kay ti siguro basi kon nagalabot man sa tulupangon sa ngaton sining mga opisyal sang gobyerno ang hambal sang ni Police Staff Sergeant Sanchez Tubla nya kadto ko to sa field office nila why tutawo ang malila 24/7 may tao da pero why lakip na sinadri karon sa aton sining mga kuturan basi ikaw na niyang masunod sining winner tutok lang diri mo radyo kay panumbalikan naton ang dugang pagin-sining mga balita kag impormasyon kag magalawag kita sa winner naton sa Daily Draw sa 1 to Panalo Part 23 promo. Balikan tayo ni matapos ang pinaka-importante ng mga panumnom oras. 16 minutos na nakaligad sa tak ng alaw na. Narito na ang pinakahihintay, ang bago Legendary Game Pal Performance Feeds para sa inyong mga manok panabong mga ka-legend. Sa bagsik at daling panalo ka. Kumpleto mula sa BB Stag Booster, BB Stag Developer, Breeder, Maintenance at Power Conditioning. Legendary Game Pal Performance Feeds. Mabibili na sa inyong suking poultry supply at agri-vet store. Legendary Game Pal Performance Feeds. Alamat sa bagsik at galing mula sa New Panay Agri-Ventures Development Incorporated, maker of Love Feeds. Mga palangga nga kasimanwa, sa ulugon naton ang Paskwa nga puno sang kasadya kag paglaom. Dumdumon naton nga ang matuod nga mensahe sang Paskwa amo ang paghigugma kag paghatagay. Sa aton mga selebrasyon sini nga Paskwa, hindi man naton pagkalimtan ang aton mga kauturan nga ginakulang sa pangabuhi. Ipaambit naton sa ila ang grasya kag kalipay sining tion sang Paskwa. Padayon kita nga maghumpong kag magbinuligay para sa kauswagan sang probinsya sang Iloilo. Ini si Governor Toto Defensor. Kaupod ang akon pamilya kag sang aton partner sa kauswagan Mayor Lian de Buque, our partner in good governance. Kag uswag Ilonggo Party List nagatamyaw sa inyo tanan sang malipayon nga Paskwa kag mainuswagon nga bag-ong tuig. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipay. Sakot nga damigo kag biga
nga mga Ilonggo nga padayon nga nagasuporta sa ato. Ginatamyaw ko kamo sa masanag na Paskwa kag malipayon nga bagong tuig. May this celebration bring happiness and joy in our hearts para mas bugana kag padayon nga pag-uswag sa aton nga syudad. Salamat kid sa inyo nga suporta kag pag-upod sa aton misyon para sa kauswagan sang tanan. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 15 to 21, 2024. Ang Desyembre 21, amo ang Sabado bago ang adlaw sang Paskwa. Spend that day sa Plazuela de Iloilo and be entertained with a great selection of songs ni Mr. Totong Villarus, kagangiya nga banda sa concert at the plaza. Blasting off alas 6 ng gabi sa Desyembre 21, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 22, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, let us petition before God nga dugangan niyang aton resolve to embrace His will. Ilabi na gid sa sini nga Yuletide season kag sa maabot nga mga inadlaw agud nga ang kalinong kag paghigugma amo magahari sa aton tanan. Sa Disyembre 25, ang tanan ginaagda nga magtambong sa misa nga pagahiwaton sa latolda umpisa alas 11 sang aga to celebrate and honor the birth of Jesus Christ, the light and the Savior of mankind. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2024. Ini si Mayor Jerry Tredias, kaupod sa akon bug-os nga pamilya, panamyaw gid sa inyo sang malipayon nga Paskwa kag bag-ong tuig para sa tanan. May the light of Christmas guide us towards a bright and prosperous future. Nangin nausuagon ang aton nagliligad nga mga tinuig. And each year, we always finish strong with numerous awards and remarkable accomplishments. As we approach the new year, let's continue to be united, ululupod naton nga ipadayon ang kauswagan sa aton syudad kag tagsa ka pamilyang Ilonggo. Again, I'm wishing you all a Merry Christmas and a Happy New Year. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss.
Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 26 minutos na nakaligad sa takna sininga launa, may winner kita! 1, 2, panalo! Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at kit pack ngayong araw. Atensyon, atensyon, atensyon sa mga taga-distrito sang Lapas. Bao, lapit-lapit lang niyo. Huerba na Street to. Taga-Huerba na Street Lapas. Ang aton sininga winner. Yan sininga proof of purchase. Birch 345. 72 anyos. Congratulations, George Shoho. George Shoho sang Huerba na Street Lapas. Ikaw ilaw ni Bombo Champion. 17 minutos sa kaligad sa taknang alauna. May anong ikaw ka oras sa pag-claim sa imo sininga premyo nga nagahulat na diri sa imo. 500 pesos nga cash plus gift pack nga nasulod sa Orocan sining nga balde. Sa liwat, congratulations George Shoho sang Huerba na Street Lapas. Proof of purchase niya Birch 345. Aton sining daily draw tambungan sa aton sining FT representative si Miss Eunice K and Iyasa. 27 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Standby sa aton sining mga kabombo kay himalonta kung paano magsaulog sang Paskwa ang aton siniiya nga mga kasimanwa dito sa Saipan. No? Ang Saipan amo ni siya ang pinakadako sining kapital sang Northern Marianas Island. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo o standby kay istoryahan aton ina diri man sa aton siniiya nga palatuntunan. Ang Ungka Flyover, butangan sang Highway Police Assistance Desk. No? Highway Police Assistance Desk. Amo ni ang isa sa mga ideya sa ginpatigayon sining committee hearing sang damlaglang may kangtanan sa falling debris issue sa Ungka Flyover sa ongoing siniyang pagpatigayon man sang pagkaayo dira, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Now,
Di ba ang committee hearing ginpatigayon in aid of legislation? Imang kutunta karon kung ano nga sa isang legislation ang kasama niya o kung plano sa Committee on Public Safety sa Sangguniang Panlalawigan. Check ta this time si Bombo Lindsay Badilin sa report na please kami. Bombo sa pangamtang ang Pavia Municipal Police Station sa Highway Police Assistance Desk sa idalom sa Ungka Flyover. Ginpakikamutan ng si Police Major Harold Rendora ang Chief of Police ng Pavia Municipal Police Station. Kagiyang din pahayag na 4 ka mga pulis ang ipahamtang sa Highway Police Assistance Desk. Pero hindi pa ni matulid bomosam ko na balasan una ni ibutang sa idalom sa Ungka Flyover. Ini kasunod man sa mga reklamo sa pipila ka mga motorista nato na naglabay dira ang nahulugan no sang debris halin sa Ungka Flyover. Kay sunod sa iya ini ang isa sa mga solusyon nga nakit-an sa Pavia Municipal Police Station para nga mas madasig ang report bala dayon bombotsam sa mga kapulisan naton para nga ma-record ma-blatter ang ining mga biktima nga nahulugan sa debris or anong magraabi nga mga insidente nga malapit sa Ungka Flyover or may kagilabtanan sa Ungka Flyover. Sunod dari kay Police Major Rendora, hindi pwede nga mabakante ang ining Highway Police Assistance Desk nga ipahamtang nila bangod nga kinahanglan nga mayara gid sa tawo by shifting lang abi ang ila diri nga pagahimuon basta nga 4 gid ka mga pulis ang ibutang dira. Ginpamangko tamang gani kung lain ang kapulisan sa Pavia Municipal Police Station kung madugang pagidira sila sa tawo pero tingitaan sa solusyon sa Pavia Municipal Police Station, bombotsam, in kaso nga magkulang sila, pwede man sila ka-request sa police, sa bayan sa Iloilo Police Provincial Office. Tingin na lang tao dari niya na posible makabutang sila sa Highway Police Assistance Desk sa first quarter na sa tuig 2025. Yari bala aton pamatian ang nangipahayag ni Police Major Harold Rendora, ang Chief of Police sa Pavia Municipal Police Station. Dahil po sa nangyari na ito ng mga incidents, not only not just these incidents na yung mga in regarding sa Ungka Flyover, but also syempre tingnan namin yung cases of convergence, which is ito rin po talaga within Robinsons and Pavia sa area po ng Robinsons and GT Mall. So yun yung po yung naisip namin na intervention na maglagay po tayo ng HIPAD o yung Highway Police Assistance Desk para just in case na mayroong mga untoward incidents na may mangyari, mabilis silang makareport or kami rin mabilis po rin makaresponde dahil may naka-deploy na tayong police dun sa sa area na nabanggit. Actually sa area po ng GT Mall, pero we're still working for the memorandum of agreement. So police officers po yung ilalagay natin sa we're deploying there at least every tour of duty 4. So di po pwede mawalan ng tao doon. 24 hours po 'yun na dapat ilagay po natin. Because syempre kumbaga dapat yung Highway Police Assistance Desk is kumbaga ang duty niyan is 24/7. Parang police station din po. Hindi man ba sir magkulang yung mga police officers natin? Actually kumbaga nasa sa amin na po 'yon. Kumbaga gagawan namin ng paraan para at least although even though kasi common na problem is yung strength ng PNP natin. Pero syempre problema na, syempre gawa natin ng paraan. May target date na ba sir? Wala pa naman. We're still working pero as much as possible siguro ang sa akin nag-set ako ng target siguro by first quarter of 2025. Nabatian bombotsam si Police Major Harold Rendora, ang Chief of Police sa bahin sang Pavia Municipal Police Station. Okay man ina nga mayara dira sa police assistance desk but magluwas ini may legislation nga ginduso diri si board member Jun Undihar Bombulens. Sa subong bombotsam may mga recommendation lang nga ihimuon ang bahin sa Pavia asang sangguniang panlalawigan pero istoryahan kanila within the committee, ang Committee on Public Order and Security public or Committee on Infrastructure sa bahin naman ni Board Member
ng board member Distura, Rolando Distura, Okay. Bombo Champ, ng mga recommendation, and the next nga pagpatigayon sa sesyon, that's the time nga i-tackle, i-discuss ang mga recommendation kag man ipasar kung ano man ang i-recommend sa nasabit ng mga committees. So sa bahin sa pavia PNP, apat ka police i-deploy sini nila. Ang duty is duty kids ang regular man sini nga police. Yes, ang regular man ng mga kapulisan, Bombo Champ. In kaso hindi enough ang mga pulis nila, Abi, pwede man sila kapakigamot sa Iloilo Police Provincial Office. All right. Sige. Thank you again, Bombo Lins. Ini si Bombo Lindsay Ermitanio Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay Bade. Balik-balikan naton ini karon ang sabahin sa Ungka Flyover. This time anay i-check naton hibalonta kung paano magsaulog sa Christmas sa Saipan, Northern Mariana Islands, ang mga kabombo naton dito sa aton sining Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Sa Saipan, mga kauturan, no? Mayara sang 43,385 muning ila sining population dito, no? Kalabanan sini sila dito, tawag sini mga chamorro, no? Chamorro sa aton sini nga mga kasimanwa, may mga nagasaulog man bala sang Christmas dito, katulad sang pagsaulog man sang Christmas diri sa aton iya sa pungsod na Pilipinas. Manginkaw po naton sining Bombo International Correspondent direktamente sa Saipan, si Bombo International Correspondent Bevelin Galanza. Bombo International Correspondent Bevelin Galanza, welcome sa Bombo Anay sa Udto. Maayong oras sa imo. Naka-mute ko si ma'am. Okay. Sa aton dre. Alright. Once again, welcome, Miss Babylin. Mayong udtuman sa inyo sa tanan sa taga Iloilo, Bombo Champ. Alright. Kumusta dira subong? Kag ano oras dira sa may Saipan? Subong 3:36 PM na kag maulanon subong diri nga hapon. Maulanon. So mabrubugnaw dira. Tingala ko daw naka-hoodie ikaw, Miss Babylin. Oo, Bombo Champ, kay do mga sobra na isa kasi mana nga nagainulan diri per me. Alright. Now, kumusta dira? Lapit na lang, pizza ba? Hindi na kita karon 5 days before Christmas. Anong mga activities dira iya sa Saipan, Abi, in connection man sa celebrations ng Christmas? So, sa diri sa Saipan, Bombo Champ, ginatawag ang Christmas diri nga Christmas in Marianas, wherein ang every school nagapa-contest sila nga gahimo sila sang mga Christmas tree, and then ginabutang siya sa daw plaza nila, and then amo nang ginatawag nga Christmas in Village, kung diin nga ang mga tawo nagakadto dira para maglagaw kag magpicture. Okay, so mga pila ka bilog ni ang nagapasakop, Miss Babe? Hindi lang ko gid sure, Bombo Champ, pero almost sa mga school or all of the school here naga-participate gid sila sa activities. So in terms ng hindi man siya dako gid nga ano diri ang Saipan, kumbaga gamay lang man ang Saipan, so tanan nga school naga-participate gid sa any event sa Saipan. May mga prizes man ini nga install para sa winner? Ang sa pagkabalo ko, Bombo Champ, daw cash prize ang ginahatag nila. Pero every year gid na sila nagapa-contest sa Christmas tree. So amo inang isa sa mga activities dira magluwas abi sa pa-contest sa patindog sa Christmas tree. Ano pagid ang mga ginahimo dira sa mga kauturan naton sa Saipan sa pag-celebrate man or preparation sa Christmas Day? So ang mga chamorro dire or ang mga local people dire, Bombo Champ, may ara sila nga ganobena sila 9 days before Christmas. So sa katapusan so kumbaga sa ika-siyam nga adlaw dira sila nagahiwat sang dako para magkaon or magtingob ang mga
local people dire. And then mayara man sila nga simbang gabi pero ang tawag nila is Misan Gadjo. And then tapos sa last day mo na nga may handa-handa sila, pero unlike sa mga Filipino people nga kita ya naga-celebrate gid kita sang Noche Buena, sila ya hindi sila muna naga-celebrate man sila pero morning after sang simba, ang mga Santo Niño ginapagwa nila sa simbahan tapos gina-house to house gid nila nga ginabisita. Amo na sila mag-celebrate dire. So amo na yang ila sini nga tradisyon sa mga Chamorro, kag ining mga Chamorro by the way dira sa Saipan in terms of religious affiliation, madamo dira sa Christian, Miss Babylin? Yes, Bombo Champ, tuod na. More sang mga tao diri is more like Christians people. Ambagan isang kilala ko, ang tawag ko nun sa mga tao sa Saipan, Saipanis, kaya ko na arakas Japan, Japanese, pero Chamorro mali ya. Chamorro. Yes, Bombo Champ. Alright. Ano nga mga common nga mga handa abi or may specialty iyang mga Chamorro people nga ginahanda sa mga special occasion, special events such as ang Christmas Day or the day before sa Christmas, Miss Babylin? Ang more likely nga ginahanda sang mga Chamorro people is nagaluto sila sang red rice. Kumbaga do amo gid na ding pinaka-rice nila. And then nagaluto sila sang mga bake ham, barbecue, kag dira sila naga-celebrate sa gilid sang dagat. Amo na ang ilang celebration together with the family, pero ang mga Pinoy yan naga-kaon gid ya mag Noche Buena. So why man sila particular nga bawal nga pagkaon niya sa mga Chamorro? Wala. Wala, Bombo Champ. So tanan man niya nga kung pwede dira mahanda, ginasaluhan gid sini nila baw kilid sang beach ha, kanami isang ila yung celebration sa Christmas. Oo, Bombo Champ, kay palibot lang diri sang Saipan, do halos dagat lang gid ang makita mo. So do beach party gali ang ila sini nga Christmas party man dira. Oo, Bombo Champ. All right. May mga fireworks display man dira, Miss Babylin, nga katulad diri sa aton kada may mga special occasion sa Christmas man na, kung New Year man na, may mga fireworks display na sila nga ginabantayan sa mga Chamorro people. Sa mga siguro ang mga pa fireworks more likely mga Pinoy lang man ang nagaubra. Kay paglabot sa mga local people do hindi sila gid sa fireworks, more on inom. Baw mga pala inom gigali o kung makapasaypan ko do hiyang ko da mga muna pala inom tubig. Anyway, si Miss Babylin Galanza taga diin gani? Taga Barotac Nuevo, Bombo Champ. Taga Barotac Nuevo. Basi may gusto ikaw to tamyawon nga mga kaparintihan mo, Miss Babylin? Sa akong parents na lang, Bombo Champ, si Melanie Galanza and si Michael Galanza. Kay duwa na lang to sila bilin kay kami sang magulang ko ari na di sa Saipan. So hi sa akong parents da Merry Christmas and Happy New Year. May plano nga papason si mama kag si papa sa Saipan? Mayara, Bombo Champ. On process na. Basi next year bilong na kamo nga pamilya nga mangin kaupod ko man diri sa aton sini nga pagpangalagad, Miss Babylin? Baka bay pa, Bombo Champ. Okay. Ginalook forward to get. Alright. Sige. Thank you so much sa imo man sini nga tiyempo. Merry Christmas dira sa imo in advance sa aton sini nga international correspondent. Thank you man, Bombo Champ. Merry Christmas and Happy New Year. There you have it, aton sini nga Bombo international correspondent direktamente sa Saipan, si Babylin Galanza sang Barotac Nuevo, Iloilo. Amoy ato aton sini nga Christmas Around the World. Watch out for another edition of Christmas Around the World. Various celebration of Christmas by different countries. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Christmas by the Beach galito ang selebrasyon iya sa bahin sang Saipan.
sa aton sini nga mga kabumbo ti kanami guro to magplastar bumbo umel no samtang nga ti mga tsamuro kuno mahilig mag-inom ba o ti kita mo pagid ang sunset tapos madamo sini sang bilog sini nimo nga pamilya kompleto may mga kaabyanan ka pa no bao kanami mag-celebrate mga isang Christmas dito iya sa may Saipan. 43 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Mabutang sang 4 ka mga personnel nagikan sa Pavia PNP suno pa sa ila sini nga Chief of Police agud nga mag-aakto as police or Highway Police Assistant Desk no sa aton sini makuturan para nga kuno kun may ano nga mga sahi dira sang problema or needs sang police assistance gilayon sini nga makaakto no okay man ina nga mga proposal kag tinutuyo sang Chief of Police sang Pavia Municipal Police Station but siguro mas maayo kung sabahin kita karon sang legislation magatutok ginalauman nga by the next committee hearing may igaduso na diri nga mga resolusyon or even maghimo sang isa iya ka ordinansa na tuhoy karon sa problema nga na-encounter sa sining bilyon sa karon ang balor sining kontrobersyal nga ungka flyover. Kay kadamo sang diferensya banwa nga ti kung may ara sa mga pagsulundan panigurado nga hindi na masulit ang kasubong sini iya nga mga kapalpakan samahin man karon iya sang kontraktor kag sang Department of Public Works and Highways. Ini kun tani nga mga legislation ang magatutok sa pag-reprimand, kung hindi man sa pag-reprimand, sa pag-penalize sa mga kasubong sini nga mayara sang kapalpakan nga nagatuga karon sang problema pag-antos agoniya sa mga pumuluyo sa malawig nga tsimpo. With the help siguro sang mga board members from the 2nd District nga permi kag halos kadadlaw nagalabay dira sa may ungka makadihon sila sang mga nagakigo sini iyang legislation para nga magtihin-tihin man kag insaktuhon man sang Department of Public Works and Highways kag sa kung sino man ang mangin kontraktor sa isa ka partikular sini iya nga proyekto para nga hindi na kita makasalapo sa kasubong sini nga mga problema. Amo na yang aton sini nga ginatutukan o ramoning aton sini nga lauman with this committee hearing sa aton sini nga mga kauturan. Kay kung mag-committee hearing ka, manguluhusisa ka, mangsukot ka, mangtukso ka, pero way ka man sang legislation dira ang ipasar, tinag-usik kita sang tsimpo. Para kay nga nagpatawag-tawag sa committee hearing kung why man lang sang may madihon sining legislation. Do kasubong lang na karon iya nga ginhusisa nyo lang. Paghusisa nyo kay namalaan nyo ng kununong problema ti ano dayon. Kasubong bala sa mga quadcom nga ni sa mga padayon sining nga mga pagpangusisa karon sa bahin sang Kongreso kag sa Senado or sa House of Representatives kag sa Senate. Ngati pagkatapos ang ila sining nga pagpangusisa ano dayon? Matapos nga may gin-contempt sila ano dayon? Do gingamit pa yan nila bilang ila sini iyang espada batok sa ila sining kasumpong sa politika. Gingamit nila yang armas. Gingamit nila ya bilang racket. Agod nga ila sini nga i-launch kag patupon sa kampo sang ila sini kasumpong. Pero may mga legislation bala nga pananglitan nga mahimo ina nga mangin layi matagam ang kung sino man nga posible iya nga maglapas sa mga kasubong sining pagsulundan.
amo kung tani sinang gina-expectar naton gali kiti do more on pakahuyan, more on ibuyagyag. At the end of the day, kung wala isang proper legislation, kung wala sang black and white, nga amo ang mangin balasihan sa pagsukot naton sa mga nagatinarantado siniya nga sa aton sini nga gobyerno, nagatinarso, nagatinampuhaw, why gyapon sang igo ni kag nag-usik lang kita sa tiyempo. Amo nang ginalauman nato na nga may mga ipasar sini nga legislation sa may isang sangguniang panlalawigan. 49 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Ano nga mga palupok ang hindi pwede ang ginadumili? Kag illegal. Ang Philippine National Police nagpagwasang listahan, himaluon tayo ni sa report ni Bombo Hana Andasahan. Sa report, please go ahead. Bombo Cham, nagpagawa na ang Philippine Police ang pagsulundan ng mga ginabawal na firecrackers na ibaligya sa subong man na celebrar sa nga bagong tuig 2025 kagriman ang mga nakalista na firecrackers kay mga pyrotechnic devices ang kasunod man sa Executive Order 28 sa Republic Act 7183 amo ini ang mga patusi ang pikulo kay of course ang pikulo nga ini nga malapit kataman ini kung sa kamot lang pag ginahaboy lang ginaton ang pop-pop, ang 5-star nga dako, ang plak-plak, Lolo Thunder, Giant Bawang, Giant Whistle Bomb, Atomic Bomb, Atomic Triangle, Large Size, Udas Belt, Goodbye Dilma, Hello Colombia, Goodbye Napoles, Super Yolanda, Mother Rockets, Triton, Super Lolo, Goodbye Bring and Goodbye Philippines, Bin Laden, Coke and Can, Killback, Kabasi, Special Kong, Tuna, Goodbye Chismosa, all overweight and oversized firecrackers nga nagasobra sa 0.2 grams kag nagasobra man sa 1/3 teaspoon sa explosive content kini. Kag diri man ang firecrackers nga naga-fuse sa dayon, patulapok sa dayon, less than 3 seconds kag o kontrol sobra 6 ka segundo. Kag firecrackers man nga madamo sang mixture sang phosphorus o sulfur nga dira mo sang sulod nga firecrackers. So, hindi man under ni sa pagsulundan mismo sang Republic Act 7183 Executive Order number 28. So, subong man ang kabilugan nga Police Regional Office gina-finalize pa subong ang mga designated areas kay even though nga may mga nag-umpisa naman dili ka pang plaster sa ilang mga baligyaan just like dira sa mga areas ng Suok, Arevalo, sa C1 Road sa may Barangay Buhang, Haro, Iloilo City, dira sa areas ng Iloilo City. Apang when it comes sa mga probinsya, just like sa Iloilo Province, kag sila pa sa Aklan and Antique, magadepende kuno ini sa local government unit. Bombotsyam, kahit yung ining local government unit, sila ini hatag man sang mga permits nga para kung sino ang paghahanugutan sa ining pagbaligya sang mga firecrackers kaya sa ilalom sa RA 7183 nga may mga ginatawag nga nagakalain-lain nga mga permits isa pa magbaligya sang ining firecrackers and pyrotechnic devices kailangan sang license or permit requirements nga diri man ang qualification sa manufacturer o kon dealer amo man ang importation sang chemical and explosive ingredients kag safety guidelines siniman. Kag diri man ang ining mga nga managbaligya magapaydalom sa mga pila ka penalties if ever nga mag-manufacture, magbaligya kag mag-distribute sang ini nga mga firecrackers kag pyrotechnic devices sa violation man sa ining provision sa Republic Act 7183 nga hindi magnubo sa 20,000 pesos kag hindi magsobra sa 30,000 pesos kag imprisonment sang 6 ka bulan tubtob isa ka tuig. Kag ini man alot liwat nga pahanumduman sa Police Regional Office Police Brigadier General Jack Wangki man kag pagpamuno man ni PNP Chief Romel Francisco Marbil nga kang kahapon gid lamang nga adlaw nagpagwa sang ining mga masunod nga mga ginabawal gid nga mga palupok. Kag ang paggamit man sa mga bogang sa mga kaumahan of course so dira may mga bogang nga ginapangan sa kabataan hindi gid ini pwede. Kag ang ining mga rules magasunod man
sa police forces nga i-confiscate ang tanan nga illegal fireworks sa nga tuig. Yari bala kay pamarian naton ang ining pahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. So far, ma'am, no, sa mga ginabawal nga palupok, ang mga dalagko, no, nga palupok, and ang mga wala sang permit, and of course, ang hindi authorized nga mga palupok, so ginabawal din na naton. And sa subong Christmas season, sa pagbaligya, dapat ang mga nagabaligya since either dealer or retailer, may ara sila dapat permit. And may ara kita designated areas kung diin dito lang allowed magbaligya ang aton nga mga sellers ang sini nga mga palupok. Sa mga designated areas na sir, sino nag-decide diri ang LGU balaokon ang mismo nga kapulisan diri sir? Sa aton sa PNP, ang specific unit nga nag-regulate sina is diri sa regional level, ang aton nga Regional Civil Security Unit 6. Amo manining unit sa PNP ang nag-check no sa ilang mga permits, and also amo manining unit nga nag-regulate through sa pag-conduct inspection sa sini nga mga baligya sa mga palupok. And kamusta naman sir ang mga sellers sir if ever nga mga wala siyang permit ang makabaligya sir anong pwedeng mga matubang nila sa kaso sir? So far kung wala sila sang permit, no, ang pag-ibalo naton dira is pwede gid na i-confiscate ang mga fireworks kag mga firecrackers nga ilang ginabaligya kung during inspection sang aton nga mga kapulisan wala sila sang may ipakita nga permit. Okay. Nabatian diri Bombo Cham ang pahayag sa spokesperson sa Police Regional Office sa Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Pero mas maayo guro okay man ining reminders, pero ang aton sini iya nga mga legitimate sini nga mga seller sang palupok. Last time to nagareklamo sila bumbuhana kay may mga illegal kuno iya nga nagabaligya. Why pa sa designated area, gintumod nila partikularmente sa bahin sang na-mencionar ang terminolohiya nga super. Ang ginatumod sini nila nga super among Iloilo Terminal Market may nangabraligya kuno dito. Sa bahin sa aton sini mga kapulisan kaya nga aton sini iya nga mga firecracker seller, no? May mga seminars and may mga ginakuha ni sila nga certification from FISAGS, so on and so forth. Dapat buligan man nila nga mapasiguro nga wa iya sang illegal nga nagabaligya sa palupok, mga hindi lisensyado, mga kulurom bala nga vendor bumbuhana. Yes, tama din Bombo Cham kay tama ka na fair sa mga ining mga nagbaligya man nga mga lisensyado nga nagabayad din sila sa nga 2,000 pesos until na ina sa 31 sa pwesto pa lang nila ang ilang pagpakayo diri kag ilaman nga pag-process ng mga certificate kaangay sa Bureau of Fire Protection kag iban pa nga mga certification para lang gid nga makabaligya in sila kag matawag nga legal nga managbaligya sang firecrackers para sa ining pagsaulog man sa nga pagselebrar sang bag-ong tuig 2025. That's why man nga panawagan nila diri mas maayo nga unahon sa mga kapulisan inspect ang ining mga nasambitan nga mga lugar agod nga masikyar gid man kung may mga illegal gid man nga mga seller sa amon nga area Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Hana Andasa. Sa ano to kani Bombo Melgin report? Nga may illegal nga nagabaligya do 2 days 3 days ago, no? Pero duway makita nakabati na no ako may ginpang dakop sila kun ano. Okay man ina nga naga-remind kita nga dapat eksakto ang mga legal ang ginapahanugutan ng mga palupok ang ginabaligya. Pero isa ini karon kadako man nga concern kag unfair para iya sa mga nag-comply sa mga pagsulundan so that nga mangin legal kag wa isang libog ang ila sini nga ulo sa pagbaligya. Ti karon may nagreklamo na, no? May source na kamo sang information, pwede nyo gintoy makantuan ang vendor nga to kay nagpakilala man siya. Kaglantawon ang ginatumod niya nga area kung may mga nagabraligya gin man dira bala sa nga
nga hindi lisensyado kag illegal. Kay kung pinsaron ta, kung may mga penalidad, may mga multa, ining mga lehitimo nga nagabaligya sang palupok, hindi na ni sila magpaminsar pa nga magbaligya sa nga mga ginudubilian nga palupok. Kay nabalaan sini nila nga may penalidad? Kay nabalaan sini nila nga may multa? Kag there was a time sa aton sini nga mga kabumbo nga ti jutayan lang during the time ni former President Rodrigo Duterte, nagambanga hindi na why na ginapanugutan ang palupok? Tisubong nag-comply sila kung ano mga requirements, nag-comply sila. Gani gina panawagan taman ang kapulisan naton. No? Okay gid ina nga mapanumdum kita sang mga bawal, no? Nga mga palupok kay hindi dapat ibaligya. But pasiguraduhon taman nga maproteksyonan taman ang mga vendor, ang mga seller, no? Nga nag-comply sa pagsulundan. Pinaagi sa pagpangdakop sining mga illegal nga nagabaligya iya nga wala sang lisensya kag sa hindi pa designated sining lugar. Ti ko manotisyaran mo sa aton sining mga kabumbo. Magbakal ka sang palupok, may on standby dira nga tawag si gani balas. Ang iba niya gani safety gidya, nagatago gidya, nagapreparar gidya kag sining mga fire extinguisher. Nga isa sa mga requirement ti karon iya may mabaligya to sa super nga damo to tawo sang palupok. Ti kabay pa nga tagan sing tulupangod sa aton sining kapulisan kag sila mismo mapatigayon man sa pangdakop sining mga illegal nga nagabaligya sa palupok. Oras 1 minuto na kaligad sa takna alas 2. Iban sining mga balita kag impormasyon itugyan ta sa iban sining Manusay Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kahapon lamang program kaupod naman sa kay Tita Regine driman sa aton sining karon nga pangalagan. Isumamot siya, Mablanco, Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 15 to 21, 2024. Ang Desyembre 21, amo ang Sabado bago ang adlaw sang Paskwa. Spend that day sa Plazuela de Iloilo and be entertained with a great selection of songs ni Mr. Totong Villaruz, kagangiya nga banda sa concert at the plaza. Blasting off alas 6 ng gabi sa Desyembre 21, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 22, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass,
Let us petition before God nga dugangan niyang aton resolve to embrace His will. Ilabi na gid sa sini nga Yuletide season kag sa maabot nga mga inadlaw agud nga ang kalinong kag pagkigugma amo magahari sa aton tanan. Sa Disyembre 25, ang tanan ginaagda nga magtambong sa misa nga pagahiwaton sa La Tolda umpisa alas 11 sang aga to celebrate and honor the birth of Jesus Christ, the light and the Savior of mankind. Plus, Wala de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2024. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahay sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Matahom lang taon ang mga dekorasyon sa panahon sa Pasko, apang peligroso kung hindi kita maghalong sa paggamit. Magbaka lamang sang Christmas lights kag iban pa nga dekorasyon nga pasado sa standards sang Department of Trade and Industry. Kaangay sang may mga ICC stickers kag PS marks. Hindi pagbabayaan ang nagasiga nga kandila malapit sa Christmas tree o kun sa Advent wreath. Bailuhan ang mga pundido nga Christmas lights. Check yaro ng mga linya sang Christmas lights. Basi may mga samad ini. Subong man ang mga halog nga plugs. Hukson sa saksakan ang Christmas lights kung maghalin kag wala sang tao nga nabilin nga magbantay sa balay. Hindi pag-i-overload ang mga salaksakan. Taguon maayo ang mga Christmas lights sa iban pa nga dekorasyon pagkatapos magamit agud hindi pagampangan sang magagmay nga kabataan nga makadulot pa sang disgrasya. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio! Bombo! Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sa nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga nagsulod sa import kag export industry. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kon ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay.
Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 Bar Examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abuga siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Kultura naton nga mga Pinoy nga magpreparar sang madamo kag sari-sari nga mga pagkaon sa panahon sang Pasko. Apang kinahanglan nga maghalong kita. Yari ang mga food safety tips sa holiday season. Hugasan sang maayo ang kamot antes maghawid sang mga pagkaon, ilabi na kung ginapreparar pa lamang ang mga ini. Ipasiguro man nga matinlo ang lababo, lamesa kag ang mga utensils o kon ang mga ginagamit naton sa pagluto. Proteksyonan ang kusina batok sa mga sapat-sapat, peste, ilaga kag iban pa nga mga kasapatan nga makahigko diri. Magamit sa matinlo ang tubig kung maghugas ang karne, prutas, ulutanon kag iban pa nga mga panakot. Hugasan sang maayo ang mga prutas kag ulutanon kung kaunon ini sang hilaw. Kinahanglan nga separado nga kutsilyo kag tapalan ang ginagamit sa paghiwa sang karne, mga panakot kag mga prutas o kung indi gani hugasan sang maayo ang kutsilyo antes gamiton sa paghiwa sa iban. Lutoon sang maayo ang pagkaon, ilabi na ang karne, itlog kag seafoods. Takpan o kon putson sang maayo ang mga pagkaon, agud marikawan ang kontaminasyon. Kung nagatangkas sang pagkaon, siguruhon nga napaidalom ang mga hilaw nga pagkaon agud indi matuluan sang ilatagas ang mga naluto na. Taguon sang maayo ang mga pagkaon sa refrigerator o kun sa mga bulutangan kag lugar nga indi dasig mapanos. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy.
Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Hindi pagbakanabua ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo manini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-imutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kung pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Iniamo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masami hugasan ang kamot antes magkaon agod mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo. Sit up straight. Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulaton ang iban antes magkaon. Maghulat sa iban nga kaupod sa lamesa antes magumpisa sa pagkaon. Ini ang nagapakita nga mayara ikaw sang konsiderasyon sa iban nga tawo. Insakto nga paggamit sa mga gamit sa pagkaon. Magamit sang insakto nga mga gamit sa pagkaon, butangan sang serving spoon ang kada pagkaon kag likawan ang paggahod samtang nagakaon. Mag-usap sang pagkaon nga wala nagahuni. Ini amo ang basic rule sang good table manners. Likawan ang pagwakal o kung pag-istorya samtang may pagkaon ang bibig. Hindi magsugpon. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio! Bombo! It's a beautiful Biyernes, December 20, 2024. Good afternoon, good sa inyo. Mayong hapon, good sa inyo tanan mga kabombo. Nagapalangbalik kita, this is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Pila ka adlaw bago ang Christmas? Check naton. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Mga kabombo, 5 days before Christmas, and I'm so happy seeing happy faces of high schoolers. Siguro kag ginapaglabay ko sa ila bag-ulang gidatapos ang ilang Christmas party. Ka mga beautiful, sila mo do mga dalaga na gid, and they are wearing their happy faces. Nag-enjoy sa ilang Christmas party. What about you? Tapos na yung party ninyo or manog-party pa lang kamo? Party! Everywhere. Well, enjoy.
Today, mag-enjoy naman kita. Panibago nga mga sets ang aton nga mga nabaton, nga mga kasaysayan diri sa kahapon lamang program. We thank our letter senders. Thank you so much, Gid, sa inyo nga wala untat, nga pagpadala sa inyong mga kasaysayan diri. Basi may mga ganap ka mo dira this Christmas season, pwede gid nga ma-share diri sa kahapon lamang program. All you have to do is, kung may gadgets ka mo dira, computer or cellphone man, mas computer, mas nami, para hapos na magpatik-patik. Isulat nyo lang inay, computerize, and then i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or kung wala sang gadget, okay lang, pwede gyapon nga maka-join. Sulaton. And then ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Attention and reminder sa kay Chief Cook of Cabatuan. I hope nga nagapamati ka gidira, and you already know, nga buwas na ako ma-interview sa imo, may mga instructions kita nga ginhatag, like pa-Xerox ka na sir, sang imo nga ID, 2 copies, before 2 o'clock, ari ka na diri sa istasyon, sang Bombo Radio. Wala gali ikaw sa nabili niya contact number. But anyway, I am sure nga nagapamati gid ikaw. So see you tomorrow, Chief Cook of Cabatuan. And tomorrow also, mga kabombo, ato naman nga i-announce ang aton nga winner para sa siningang semana. Today, we continue looking kung sino ang aton nga winner for this week. So here goes na ang aton nga ambahanon para sa inyo. Wait, pagli, no? Inog pa, play pa lang para sa inyo. And this is from Princess Valles. I welcome you all sa kahapon lamang program on a Friday. Kaupo din niyo si Tita Regine, and this song, Taken as a Crush. Good afternoon. Ako'y nag-iba na puno ng saya nung siya ay nakita ko. Nakapulong pula, siya'y astig pumorma, parang ang bango-bango. Nagkatinginan at bigla na lang akong nag-smile, ngunit na-conscious nung lumapit sa'kin at nag-hi. Di ko malaman kung ano ang mararamdaman. Taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush. Sayang lamang pala ang pagpapaganda, hair ko ay financial power. Type na type ko man siya, di na ko aasa, bagay man kaming dalawa. Tinignan ko ang kanyang Facebook pati Instagram, ang sweet nila o di kaya sila nilalanggam. Di ko malaman kung ano ang mararamdaman. Tama na, move on na lang. Taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush. Nonood na lang ako ng K-drama, sasali sa mga fun run at zumba, kakain ng fries, ice cream at pasta. Gagawin lahat para di siya maalala, magsisipline at mag-e-enjoy sa bura, sasayaw at kakanta, gagawa pa ng tula. Taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush, taken na, taken na, taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush.
crush. Taken na sa crush, so, wag na yan, no? Ngita to single, 2:23 atong oras this afternoon. Kaupo ninyo si Tita Regine. And magabasa na kita sa mga kasaysayan para sa inyo. Umpisahan to diri with a letter coming from Nanay Mel sang Leganes. Dear Inday Regine. Mayong hapon gid sa imo kag sa inyo tanan. Sugudan ko ang akong nga kasaysayan sa nagaedad pa lang ako sang 15 anyos. Kon sa mga bulak pa, naga-bloom pa lang ako. Kay mataas ako kag maputi. Abi mo Inday, why sila nagatawag sa ngalan ko, kundi ang tawag nila sa akon si Mistisa. So muna, nga bisan diin ako magkadto, wala sila nakakilala sa ngalan ko. Luwas lang sa mga kaupdanan ko, kag makatiyaan ko. Inday, sa nagaedad na ako sang 15 anyos, nagaupod ako sa mga tiya ko, kag pakaisahan ko, nagapangayaw kami pang-ani sang humay. Dira sa may barangay fondasyon, sakop balas ng Dueñas. Inday, abi mo, dito ako nakasalapo, sang ginatawag nga harana. Nga sa isa kagabi, wow, 3 kahugnat. Abi mo Inday, ang una, abot, amo ang masaka. Ang maulihi, sa buwas naman sa gabi mabalik. Uy, ginarisked lang ha. Hindi sa una, Inday, uso, gidang harana. Pero sa kanta, ay ginabatuan ko man sila gyapon. Kay man, sa nagaedad pala ako sang 12 anyos, panakanta na kuya. Wala sang kanta nga bag-o, nga hindi ko masaulo. Kay nga bisa nagatigang ako, nagabitbit ako sang song hits pa sang una, kay ginasaulo ko ang mga kanta. Unay man ang radyo, nga ginapamatian ko. Amo na Inday Regine, nga bisan pila pa sila nga tubang ko, basta sa kanta lang, hindi gid ako yung mag-isol. Wala man ako Inday entrada, kanta lang gid. Susangduhan na kami kasi mana didto. May nagharana sa amon, 5 katawo. Inday, ang isa katawo, natingala ako, kay kun magkanta ako, nagakadlaw-kadlaw siya. Ay kay gali, naluyag siya sa akon. Kaysa pagkatapos namon kanta, nangilala sila sa amon. Sa pagpauli niya sa ilabalay, naglisensya siya sa tatay niya, nga mga sawa siya kuno sang Taga-Leganes. Ay ako gali, ang iya nga pangasawon. Sang aga sa to, dito kami nag-ani sa barangay nila. Sang hapon, sa nagahakot ako sang ginani, may tigulang nga lalaki nga nag-approach siya sa akon. Bo nagataklos pa siya Inday sang binangon, kag nagakalo sang sadok. Namangkot siya sa akon kung tagadiin ako, kag kung kay sino ako nagadayon. Di, ginsugiran ko man nagkadlaw man lang siya. Inday sang aga, sa nagalinas kami sang amon inani. Nagkadto sa balay nila, ang tigulang nga gindayunan namon. Nagbaligya sang tabako. Tapos namangkot sila kung ano ang obra ni Papa, kag kung may duta kami. Ang sabat sa iya sang ginadayunan namon, wala kami duta, kag pangisda ang obra ni Papa. Tiyang sabat sang tigulang nga lalaki, kung duta lang kuno ang pangayoon sang tatay ko sa ila, bisan 2 pa ka ektarya, sugot sila. Kay may gusto gid kuno ang bata nila sa akon. Inday sang pagkabati ko sadto, naghimos kami pauli. 2:00 ang hapon, ginlakat namon halin sa fondasyon pakadto sa Banga Inas kag magsakay pauli. Kinahadlo kami Inday, tungod ba sa ibala sa gabi, kidnapon nila ako. Tibalan mo ang tao nga may gusto nga mga sawa sa akon. Katapo sang hukbalahap sa dito nga panahon. Bukid pa naman Inday. Sang paghalin namon sa fondasyon, nagkadto naman kami sa Tapaz, kay didto sandukot man ang ani. Isa pa, Vanuatu ya,
Pero inday, harana man gihapon ang kalbaryo ko didto. Pero naanad naman lang ako. Ugaling, sang duha na kami kasemana didto nga nagaani. Ang bata sang ginadayunan namon, nag-apas sa amon sa ginaanihan namon. Tapos, nanugid siya sa amon, nga ang tiyo niya nga lalaki, naglisensya sa kay mama niya, nga mga sawa naman sa akon. Ay pagkabati ko sa duinday, naghimos naman ako pa uli. Ang inani ko, ginhatag ko sa pakaisa ko nga dalaga, kag magpauli. Kaya ang siling ko, ginlikawan ko gani sa fundasyon, tapos diri sa tapas, amo man gihapon. Ang tiya ko inday, hindi gid tani gusto nga magpauli ako. Tungod sanggab isad to, makadta ako sa isa ka rally sa nagapadalagan kandidato sa Banwas ang Tapas. May bayad patani ato inday mo. Ti ang pakaisa ko nga lalaki, amo ang mauyat sang gitara sa akon nga pagkanta. Pero wala ako ato pagbaliha. Ang akon inani nga humay, gindala na lang nila pauli sa truck sang isa man kakilala nga tawo. Mo nang nagsugat sa ila pagpauli. Ti abi mo inday, hasta subong hilig gugid gihapon magkanta. Sa una pag-oras ng Senior Citizens Day sa Banwasang Leganes, ako ang gina-represent sa amon barangay sa contest sang kanta. Kagabi mo inday, nagadaog man ako. Abi mo, kung adlaw sa Domingo, gapamati gid ako sang harana. Kaya akon nga radyo nagaandar na inahalin pag sign on ninyo. Tapos, patsyon ko lang ina sa gabi pagkatapos sa Rosario. So, adlaw-adlaw gid ina. Permi, gani ako ginabaklan sa radyo, kabata ako, kay permi lang nagakaguba ang akong nga radyo. Siguro nagaka-overheat. Ti madamo yun nga salamat inday sa imo pagbasa sa akong malawig nga kasaysayan. Ang nagapasalamat si Nanay Mel sang Leganes. Nanay Mel, thank you so much. Gid you did not mention, no, kung sino ang imo nga nadayunan. Is he also someone nga na-met mo sa imo nga pagpang-ani sa adto? Grabe, no? 15 anyos ka pa lang. Tapos may mga luyag na nga mga sawa sa imo, amugid man inaa, no? Kon matahom, guwapa, maputi, mestiza. So, makit-an gid sa mga kalalakihan. Especially kiti may abilidad ka man gali sa pagkanta. Sa una gid man, no, ang mga dalaga, ang mga soltero, doong ila na iyang ang ilang pagkilalanay sa mga anihan. Kaya isang una to, dalaga man, o konsultero man, bata man, tigulang, no? Basta luyag ang mga ani. So, nagapangayaw sa pagpangani, kag dito naga-meet, dito nagakilalahay, dito nagaumpisa ang crush, dito nagaumpisa ang pagpangaluyag, hasta nga ti madagit gid sang soltero ang dalaga. But I'm sure enjoy gid ka mo, no? Ikaw especially enjoy ka gid sa imo nga pagpangani nga kun sa diin ti nagapangayaw ka mo, but at the same time kadamo man sang imo nga makilala mga tawo, tapos mga soltero kay ti may hangkatanay pa, no, sang kantahanay kun harana na ang paghahambalan. Do ka nami, no? How we wish subong mayara man sa amo sina. But who would care, no, to have a harana sa sining mga panahon. Parang iban siguro yan, no, mga edad-edad na gina-look forward sa gihapon or gina-reminisce na lang, gina-recall na lang ang adto nga mga tiyempo nga sila nakaparticipate sa ginatawag nga harana. Kag ang iban dito nakita ang ilang nga nangin partner for life. So thank you so much gid sa imo Nanay Mel sa gin-share mo sa amon sa sininga hapon alas 2:32 ang aton nga oras. Magabalik kita sa paghatag sa inyo more stories diri sa kahapon lamang program Kaupod si Tita Regine. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living.
Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ini si Congressman Nonoy Defensor nga mainit nga nagatamyaw sa tanan nga Ilonggo sang isa ka malipayon nga Pasko. Kabay pa ang kasanan kag kabuot nga dala naton sa Pasko, madala naton sa aton mga pamilya kag mga kubos nga mga kasimanwa sa probinsya sang Iloilo. Sa liwat, Merry Christmas and Happy New Year. Kabombo! Nagapalibog ka bala kung ano nga regalo ang imo hatag sa imo ihado kag ihada? Hindi kinahanglan nga mahal, basta makahulugan lamang kag mapuslanon para sa imo hatagan. Yari ang pila ka mga ideya sa pagpili sang regalo. Kung masarangan, mahimo mo nga ihatag kung ano mismo ang ila ginapangayo, bangod patod nga magustuhan nila ang imo regalo. Mahimo mo man nga mahatag kung ano ang ila kinahanglan, kaangay abisang school supplies, kag iban pa kung sila ang nag-eskwela. Mapuslanon gid kung ang imo regalo sarang nila masuksok kaangay sang bayo, pantalon ukon sapatos. Pukawa man ang ila interes sa pagtuon kag sa pagpalapad sang ila mga kinaadman pinaagi sa pagregalo sa ila sang mga libro. Sorpresahan man sila pinaagi sa paghatag sang regalo nga sa ulihi marealisar nila, kinahanglanon gid gali nila. Ang Pasko wala ginatakos sa bilis sang regalo kundi sa kahulugan sini kung sa diin makatuon kita nga mangin maalwan kag mapinasalamaton sa mga grasya nga aton mabaton. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio! Bombo! Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katilo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon.
Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw ang nag-stay sa hotel, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang importante man sa pagpasiguro nga manami ang imo experience kag ang experience ng iban nga tawo. Makitaan sa hotel ang staff, guest, kag management. Gani ang proper etiquette ang kinahanglanon agud ma-achieve ang harmonious environment. Mangin polite sa hotel staff. Tamyawa, sang hello o kung good morning ang hotel staff. Ipakita na nagarespeto ikaw sa ila katungdanan kag trabaho. Magamit sang please kag thank you kung mayara ikaw nga request o kung hingyo sa ila. Kung nagsala sila sa imo gin-request, magpabilin nga kalmado sa gihapon kag hindi na magpangakig pa o kung mangin demanding. Kung ang hotel staff naghatag sang manami nga serbisyo, mas maayo kung maghatag sang tip bilang token of appreciation sang ilang hard work. Sundo ng check-in kag check-out times. Mangin mindful sang check-in kag check-out times sang hotel agud malikawan ang inconvenience sa staff kag iban pa nga guest. Sundon ang no smoking policy kag iban pa nga pulisa. May kaangtanan sa gahod, mga hinuptanan nga sapat o kon restricted areas. Mangin mahinalungon sa propiedad sang hotel. Respetuhon ang iban nga amenities kag likawan ang paguba o kon hindi maayo nga paggamit sang kwarto. Regulate ang gahod. Ilabi na sa hallways kag common areas, likawan ang magahod nga inistoryahanay. Paglagapok sang puwertahan o kung pagpatukar sang music nga makadisturbo sa iban nga guest. Maghatag sang maayo nga feedback kung mayara ikaw sang good experience sa hotel. Kung na-enjoy mo man ang imo nga pagdiner, magbilin sang positive review o kung magpabutsyag sang pagpasalamat sa staff kung mag-check out. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nga, ginadubilian ang iligal nga droga.
Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Ipabilin ang maayo nga panglawason sa panahon sang Paskwa. Mag-ehersisyo sang nagakaigo apisar nagabakasyon. Magpain sang tunga tubtub isa ka oras nga tiyempo para sa pag-ehersisyo kada adlaw. Magkaon lang sa nagakaigo ilabi na kun madamo sang handa sa lamesa. Balansihon ang pagkaon sang karne, utan, prutas kag dessert. Indi buot silingon nga madamo ang preparasyon. Mapagusto ka naman sa pagkaon. Antes magpadulong sa Christmas party, magkaon ka na nga daan sang jutay halin sa inyo balay agud makontrol mo ang imo pagkaon sa tion sang selebrasyon. Kung magkuha sang pagkaon sa buffet, tilawi anay ang pagkaon kung mauyunan mo o kung indi, antes magbutang sang madamo sa imo plato agud indi mauyang. Mag-istorya sa imo mga kaupdanan samtang nagakaon agud may banding kag lubos nga ma-enjoy ang selebrasyon kag malikawan ang pagkaon sang sobra. Mag-inom sa nagakaigo nga kadamuon sang tubig agud manginhusto ang kabulusgon kag malikawan ang pagkuyam-kuyam pagkatapos magkaon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda naman ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo kag syempre likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit. Alas 2:45 ang aton nga oras sa gihapon kaupod si Tita Regine. Here's our second story for today. This is from Virgo 10, sa 2nd District. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa tanan sa inyo, dira sa Bombo, kag subong man sa tanan nga matag palamati. Ako mayaraman nga kasaysayan nga luyag ko nga ipabati sa inyo tanan. Tawag lang ako sa kay Virgo 10, nagapangidaron sang 52 anyos, may asawa kag duha ka mga bata. Ang amon subang isa na ka professional kag ang amon nga agot may kurso nga IT. So nadumduman ko sa nagsugod kami pangabuhi ni Mrs. Nag-estar kani sa uma sa amon nga kamalig. Bale, ginhatag ini ni tatay sa amon para kuno makapangabuhi kami sang amon. Si Mrs. ilo na sa iloy kag amay, kag wala man siya uton. Amon na ang isa sa mga rason kung nga ang nagpangabuhi kami sang temprano, bangod wala labot sa palangga ko siya, naluoy man ako sa iya, nga wala na siya sa makabig nga pamilya. Kundiin-diin lang siya nga paryente niya nag-estar. Sumadamo ang naghahambal sadto, nga mabudlayan lang kami kuno sa pagpangabuhi, bangod, pareho kami nga wala nakatapos. Pero ang hambal ko sa kaugalingon ko, kung mapisa ng tawo, hindi gid magutuman. Gani, sa pagsugod sang amon pangabuhi, kapisan kag magpalangga sa isa kag isa ang amon nga armas. May uma nga gamay si tatay, kag bata pa ako, gin-training na niya ako sa mga trabaho sa uma. Mahilig ako mananong Tita Regine, amo man si Mrs. Gani, ang palibot sang amon kamalig, madamo sang tanong nga mga ulutanon, mga punong kahoy kag kung ano-ano pa. Si Mrs. mahilig man magkuti-kuti kag mananom sa mga kabulakan. Gani,
Bisan kamalig lang ang amon balay, pero matinlo ini kag matahom lang tawon ang palibot. Ang amon tanom nga mga ulutanon, nangin kuluhaan pa namon sang amon nga matag-adlaw nga kinahanglanon. Bangod sobra man para sa amon supply, si Mrs. nagdesisyon nga magbaligya sang mga utan. Sang una kung sinulang ang duyag magbakal, ginabaligyaan niya. Sang ulihi, nag-obra ako sang tulotapangko sa kilid lang gid sang balay. Kag kada aga, dira siya nagapwesto baligya sa mga utan nga iyaman gina-harvest kada adlaw. Nangin maayo ang dalagan sang iya nga pagbaligya. Tub-tub nga nagdesisyon kami nga magkuha sang pwesto sa merkado, diri man lang sa among nga lugar. Ang manami, bangod amon produkto ang iya ginabaligya, samtang sige-sige ang amon pananom kag pag-atipan sang amon mga tanom. Ako, sige man ang trabaho sa uma, nagapananom, panggarab, kag kun ano pa. Nagumpisa man kami sa good mga sapat. Madamo kami sa mga manok, pato, kanding, kag may ara man kami na bakal nga karabaw. Sang ulihi, nagbaton ako sa good baka, hasta nga nakakuha ako sa akon nga partida, kag sa amat-amat, napadamo ko ang amon na gid mga baka. Si Mrs. hasta lang tigpalaniaga sa tinda, kag nagapauli na siya sa balay, para nga makahimos man sang amon panimalay, kag atipan sang amon mga tanom. Wala lang mahibaluan, nakasupot kami, kag nakapaamat-amat tindog, sang simple lang nga balay, pero wala man namon ginguba ang amon kamalig. Hasta nga nagbusong si Mrs. kag wala man kami binudlayan, bangod may natipon na kami nga kwarta para sa iya nga pagbata. Sa nagbata siya sang amon subang, isa ka tuig naging paarkilahan anay namon ang amon nga pwesto sa merkado para maatipan niya sang maayo ang amon anak. Sige man gihapon ang amon pananom utan kay ginaduso namon ini sa nagaarkila sang amon nga pwesto. Gani, sa gihapon, daw kaangay lang nga nagpadayon ng amon negosyo nga utan, pero hindi lang galing si Mrs. ang nagabaligya. Bisan ara lang sa balay si Mrs. nga nagaatipan sang amon anak, pero sa gihapon, ang iya kapisan sa pagpananom wala nadula. Sunod sa iya, nga kaangay nilang ini sang kalingawan para sa iya, pero ang manami, bangod may kalingawan na siya, may kita pa kami. Ako wala man untat sa pagpanrabaho, gani wala gid kami nagutman. Bisan ang akon mga ginikanan, believe sa amon kapisan. Sa sini nga paagi, Tita Regine, nakatipon-tipon kami, gani wala kami binudlayan sa amon nga pagpangabuhi. Pangod-ara man lang si Mrs. sa balay, sa iya nagdedi ang amon anak. Makaligad ang isa ka tuig, manugbalik na kuntani siya sa amon pwesto sa merkado. Apang, nasundan dayon ng amon nga subang. Gani, wala siya nakadayon. Pero sige lang sa gihapon ang amon pananom nga duha. Samtang aras sa balay, sige gihapon ang iatipan sa mga tanom, kagindugangan pa niya ini sang mga kararuton. Ang manami kay may mga bolantero nga nagakadto sa amon kag magkontrata sang amon produkto. Sa dalayan lang, Tita Regine, nagayuhan ang amon pangabuhi. Nagdalag ko kang nag-iliskwela ang mga bata nga wala gid kami binudlayan. Sa tion sang kapiot, may ara kami nga kuuton, kag sa masami, kami pa ang ginakaduan sang amon mga kaingod kag paryente, agod dalaganan kung may emerhensya sila, ilabi na sa kwarta. Yes, nagapahulam kami tita, pero wala gid kami nagapasaka. Kay siling ko, kung magpasaka kami, hindi na inabulig. Mayo man kay ginabalikan Manila kami sang ilahulam. May isa duha nga wala nakabayad, pero wala na lang namon ginapuwersa. Dala na lang ato bulig sa ila. Nagapati ako nga kung nagabulig ka, pila ka pilo ang ibalik sang Ginoo sa imo. Ang amon kapisan, ginsabayan gid namon sang pag-ampo kag pagpangamuyo sa Dios. Sa kaluoy sang Ginoo, wala kami nawad-an, wala kami ginkulang, kag sa tion sang pagkinahanglanon, may ara kami sang kuuton. Madamo man nga mga pagtilaw ang naagyan namon sa amon nga pagpangabuhi, pero salamat sa Dios nga ang tanan nga ini nalampuwasan man namon. Sa tanan nga tion, buligay lang gid kami ni Mrs. Hasta sang ulihi,
Nakataba na kami sang amon kaugalingon nga lupa, kag mas napauswag namon ang amon pangabuhi. Ang mga bata, wala lang nahibaluan, nagdalag ko na. Sa nasiling ko na, may isa na ako, ka-professional, kag manugtapos naman ang isa. So kami ni Mrs. enjoy gihapon sa amon pagpanguma, kag simple nga pagpangabuhi. Amo na nga makahambal gid ako Tita Regine nga kung may kapisan ka lang, hindi ka gid magutuman kag hindi ka mawad-an. Sudlan mo pagid dinhi sang hugot nga pag-ampo sa Ginoo, hindi ka gid niya pagpabayan. So hasta na lang diri nga akong pagsaysay. Sa subong padayon lang kami sa amon simple nga pagpangabuhi, pero malipayon kami bilang isa ka pamilya. Kagabay, may napulutan man ang imo nga mga tagpalamati. Sa liwat, ako si Virgo 10 sa 2nd District. Wow, these are the kind of stories that I would love to hear. Inabalahan, no? Kung ano man ang mga kabudlay, sa gihapon, sige lang, believing, hindi ka mo pagpabayaan, and using, no? Ang inyong kapisan so that bisan suludanon nyo lang, mga ulutanon lang ina, mga prutas lang ina, no? Pero everyday, kung may ara ka mo dira nga ma-harvest, solve na ang inyong kalanunon and sa inyo gani nga bahin, no? Ang hobby ni Mrs. mo, nangin source of income pa ninyo. Kaya nga, she has decided nga ang sobra man lang, no? Nagasobra man lang ang inyong kinahanglanon sa adlaw-adlaw, so namaligya siya. Kag may mga ara nga luyag sang iya ginabaligya, siguro sino ba lang hindi luyag sa mga utan, hindi bala mga kararuton, hindi bala. So these are mga staple food gidya naton, simple food but very healthy. Kag sa inyo yang duha, no matter, no, ano man niya ka busy sa inyo nga duha, but sa gihapon ang ini nga pagpananom ninyo, ang ini pagbulubaligya ninyo, ginatagaan nyo gid, no, sang focus nga amo gid ang dako nga nakabulig sa inyo nga pagpangabuhi, nakapakaiswela sa inyo nga mga kabataan, and most especially, no, nakabulig ka mo sa iban nga mga tawo, sa ilang nga tion sang emerhensya, ara ka mo, and I'm sure, no, sa mga iban dira nga pulupigado, siguro wala nyo ginabaligyaan kundi ginahatagan nyo na lang sa inyo nga produkto. So even now, sa gihapon, sige ang inyo nga pagpananom, and sige ang saka sang kwarta. So just continue doing what you're doing, help yourself, and at the same time help those who are also in need. Kaya mo gid ang sikreto, no? For having more, you have to give more. So thank you so much, Virgo 10 sa 2nd District. Alas 12:45 ang ating oras, magapanumbalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalo. Nagaproblema kagid wala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga kinaandan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtawa. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya.
Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kunyara ikaw sa balay sang iban, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct sa pagpakita sang respeto sa tagbalay, sa ila space, kag sa ila pamilya. Be punctual. Kung ginimbitar ikaw sang tagbalay nga magkadto sa ila, mag-abot sa ginistoryan nga oras, hindi tuman ka temprano. Sa inyo man yung mga istorya dira nga pwede ninyo mapalabot diri sa KLP, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Pwede man nga makalakat-lakat, magpamasyar ka mo diri sa syudad, hapit ka mo diri sa istasyon sa Bombo and i-drop ninyo ang inyong mga kasaysayan. Alright? Magasunod na ang inyo naman mga paborito ng mga dramas every afternoon right after KLP. Sito yang Ermitanya, followed by Provincial Jail, and then ang Dear Diary. So, balik kayo kita tomorrow. Madaming yung salamat sa inyo mga kabombo. See you tomorrow with our winner nga si Chief Cook sang Kabatuan sa atong pag-interview sa iya. Sige hapon, ininyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat kid sa inyo. Good afternoon and God bless.